pribadong sektor sa mga proyekto ng gobyerno. Ang Department of Justice pinakakasuhan na ang 8 sospek na sangkot sa human trafficking sa Clark Cyber Scam Hub. Itong COVID-19 positivity rate sa National Capital Region bumaba pa sa 19.4% ayon sa Okta Research. Itong Commission on Election kinansila ang registration ng Anwaray Party List dahil umano sa illegal nominee. Ang Estados Unidos magbibigay ng 20 million pesos para sa out-of-control youth ng Pilipinas. Dalawang volcanic tremors sa Taal Volcano na itala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. At sa ating international news, mayroon po tayong update dahil mahigit 230 na mga individual patay habang nasa 900 naman ang sugatan sa nagbangga ang 3 tren sa India. Sa ating sports balita, itong Pinoy boxer na si Michael Dasmariñas tinanghal bilang bagong World Boxing Council ASEAN Silver Featherweight Champion. At ngayon, dumako na tayo sa ating mga detalye. Itong magkakaroon na ng mas malawak na partisipasyon ang pribadong sektor ng bansa sa mga malalaking proyekto ng pambansang pamahalaan matapos maglabas ng executive order si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nag-aamyenda sa komposisyon ng Public-Private Partnership Governing Board. Batay sa Executive Order No. 13 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, binanggit ni Marcos ang pangangailangan gumawa ng mga pagbabago dahil sa muling pagsasaayos ng National Competitive Council na isa sa mga miyembro ng Public-Private Partnership Governing Board. Inayos muli ang Ease of Doing Business Act, ang National Competitive Council bilang Ease of Doing Business at Anti-Red Tape Advisory Council na ginagawang hindi umiiral ang posisyon ng private sector co-chairperson ng National Competitive Council. Ayon sa executive order na ang Public-Private Partnership Governing Board ay magiging responsable para sa pagtatakda ng estratehiyong direksyon ng Public-Private Partnership bilang ang pangkalahatang katawan sa paggawa ng patakaran para sa lahat ng bagay na may kaugnayan dito, kabilang ang Project Development and Monitoring Fund. Ang board ay inatasan din na lumikha ng isang nagbibigay daan na patakaran at institutional na kapaligiran para sa public-private partnership. Dagdag dito, ang Socio-Economic Planning Secretary ang namumuno sa nasabing board habang ang Secretary of Finance naman ang magiging Vice Chairperson. Una nang sinabi sa Executive Order na ang isang kinatawan mula sa pribadong sektor nagmumula sa isang kagalang-galang na organisasyon sa sektor ng pagbabangko, negosyo o infrastruktura ay hirangin ng Pangulo sa naturang board. Samantala, pinagkakasuhan na ng Justice Department ang 8 sospek na sangkot sa operasyon ng Cyber Scam Hub sa Clark, Pampanga kung saan na-rescue ang mahigit 1,000 biktima. Sa isang resolusyon na inilabas ng Department of Prosecution Task Force ng Department of Justice on Trafficking Cases, inirerekomenda nito ang paghahain ng kasong may kinalaman sa human trafficking laban sa 8 individual na sangkot dahil sa umunay paglabag ng mga ito sa ilang seksyon sa Republic Act No. 9208 o mas kilala bilang Anti-Trafficking in Act person. Kung maalala na, iligtas noong Mayo 4 ang mahigit 1,000 biktima na nagmula sa iba't ibang bansa katulad ng Vietnam, China, Indonesia, Nepal, Malaysia, Myanmar, Thailand, Taiwan at Pilipinas. Ang mga biktima ay pinipilit umunong magtrabaho sa cyber fraud na kung saan target nilang biktimahin ang kanilang mga kalahi. Una nang sinabi ng Department of Justice na natukoy na nila ang 12 pag pinaghihinala ang trafficker na maaaring ma-deport o kaya naman ay makasuhan ng gobyerno. Karamihan sa mga nahuling trafficker ay pawang mga foreign nationals. Samantala, umabot naman sa 936 na mga foreign nationals ang nabigyan ng departure orders ng Bureau of Immigration habang nasa 291 naman ang mga na-repatriate na. Ang mga biktima naman na walang mga dokumento ay kasalukuyang nakadetene sa kustodiya ng Bureau of Immigration bilang hakbang o habang hinihintay ang kanilang repatriation. Bahagyang bumaba ang 7 araw na positivity rate sa Metro Manila mula 19.9% noong Hunyo 1 hanggang 19.4% ayon sa Okta Research Group. Ang rate na ito ay sumasailalim sa pang-araw-araw na COVID-19 tally ng Department of Health.
Sinabi ng Octa Research Fellow na si Dr. Guido David na umaasa siyang magtutuloy-tuloy pa ang pagbabago nito sa mga susunod na araw. Nauna nang sinabi ni Maria Rosario Vergere, ang officer in charge ng Department of Health, na ang pagdami at pagbaba ng bilang ng mga virus ay maaari pa rin tumaas araw-araw. Bilang tugon, patuloy na pinapayuhan ng mga eksperto ang mga tao na sundin ang mga kasanayan sa kaligtasan upang mabawasan ang kanilang panganib sa panahon ng pagkalat ng nakamamatay na virus. Samantala, kuha mo tayo ng mga balita mula sa lalawigan dahil kahalagahan daw ng paggunita sa Araw ng Kalayaan binigyang diin ng isang historian. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Dagupan. Binigyan din ng isang historian ang kahalagahan ng paggunita sa Araw ng Kalayaan. Ayon kay Eufemio Agbayani III, Historical Site Development Officer 2 ng National Historical Commission, ang June 12 ay isang araw na marapat na gunitain ng lahat ng Pilipino at ipagpasalamat na rin dahil sa kalayaan na ipinamana sa ating mga ninuno. Anya, dahil sa nakamit na kalayaan ay malaya tayong nakakakilos. Gayunman, hindi natin dapat isantabi ang maraming impluensya at banta mula sa labas na maaaring maglimita sa ating kalayaan. Naniniwala naman si Agbayani na hindi pa rin nawawalang magpahanggang ngayon ang nakaugalian na paggunita sa Araw ng Kalayaan kapag sumapit ang June 12. Yun nga lang ay nag-iiba lang ng forma. Kaugnay nito ay muling inanyayahan niya ang mga LGU at mga paaralan na ipagdiwang ang nasabing okasyon para maparangalan ang ating mga bayani. Ang tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. Na panahon na para labanan ng mga mananakop at magdeklara ng kalayaan. So, hindi lang sa peaceful means nakuha yung kalayaan ng ating bansa. Talagang may nag-effort, may mga napatay, mga nagbubuwis ng buhay, ng lakas, ng talino, even resources, para makamit yung ating kalayaan. So, ito'y precious. Kaya dapat itong protektahan sa mga banta sa loob at o labas ng bansa. Yung salitang independence, may dalawang the usual translation yan sa Filipino, sa Tagalog. Kalayaan at saka kasarilan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio, Bombo! Bago pa tayo sa ibang detalye ng ating mga balita, kinansila ng Commission on Election 2nd Division ang registration ng Anwaray Party List dahil sa paglabag umano sa pangapatakaran at regulasyon kaugnay ng 2013 polls. Ayon sa pahayag ng Commission on Election, pinayagan ng Anwaray partikular ang pangalawang nominado nito, ang abogadong si Victoria S. Villanueva, na maupo bilang kinatawan sa 16th Congress, na kung saan alam umano niya ang COMELEC ay hindi nagbigay ng Certificate of Proclamation na nagbibigay daan sa kanya na gawin ang pag-upo. Binanggit ng 2nd Division na habang ang Anwaray ay unang may karapatan sa 2 upuan sa kapulungan ng mga kinatawan noong 2013, binawasan ito sa 1 upuan sa ilalim ng National Board of Canvassers. Pagkatapos ng pagkalkula, ipinunto din ng COMELEC na sa kawalan ng Certificate of Proclamation para sa pangalawang nominado nito, ang Anwaray Party List ay may karapatan lamang sa 1. Kaya walang legal na batayan ang assumption to office as representative of Anwaray ni Noel. Sa ilalim ng Section 6 ng Republic Act No. 7941 o ang Party List System Act, ang hakbang ay itinuturing na isang paglabag sa mga batas na may kaugnayan sa mga halalan na binibilang sa partido. Gayunpaman, sinabi ni COMELEC spokesperson Rex Laudianco na hindi pa pinal at executory ang desisyon at maaaring maghain ng motion for reconsideration ang nasabing party list. Sa kaugnay na balita, tiniyak ni Anwaray Party List Representative Bem Noel na kanilang gagawin ang lahat ng legal na hakbang para maharang ang pagkakansela ng Commission on Elections sa registration ng kanilang grupo. Ayon kay Noel, kinokonsulta na nila ang kanilang mga abogado para tumugon sa resolusyon ng poll body. Naniniwala rin itong hindi agad mapapairal ang kautusan ng COMELEC hanggat may nakabinbin pa silang mga apela. Nangihinayang naman ang supporters ng grupo na masayang o na
masayang ang mga nasimulang proyekto ng organisasyon kapag tuluyang naibasura ito ng komisyon. Una rito, kinansela na ng Commission on Election 2nd Division ng registration ng Anwaray Party List dahil sa hindi umano pagsunod sa mga tuntunin at regulasyon ng constitutional body. Sinasabing pinayagan ng Anwaray ang pangalawang nominado nito na si Attorney Victoria Isabel Noel na umpo bilang isa sa mga kinatawan ng Kamara o sa Kamara na kahit wala pa silang ini-issue na Certificate of Proclamation para gawin ito. Noong taong 2013 na nahalalan ay isa sa mga nanalo sa party list ang Anwaray at binigyan ng 2 upuan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Gayunpaman, ipinaliwanag ng COMELEC na ang inisyal na pagbibigay ng 2 pwesto sa Anwaray ay ginawang 1 upuan lamang alinsunod sa resolusyon ng National Board of Canvassers na ipinahayag noong taong 2014. Makibalita naman tayo dyan sa Bombo Radyo Legazpi sapagkat itong rockfall events sa Bulkang Mayon mula pa sa lava dome na naiwan noong taong 2018 eruption ay pinababanaw nitong mga nakalipas na mga pag-ulan. May pag-uulat ang Bombo Radyo Legazpi. Pinawi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang pangamba ng publiko sa tila tumataas na rockfall event sa Bulkang Mayon sa nakalipas na mga araw. Ayon kay PHIVOLCS resident volcanologist Dr. Paul Alani sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, ang pagdausdos ng mga bato mula sa bulkan ay posibleng galing sa lava dome na naiwan noong 2018 eruption. Mas dumami lang niya ito dahil sa mga pag-ulan na naranasan sa lalawigan sa nakalipas na mga araw. Nagpaalala rin ng opisyal na unstable ang lava dome kaya hindi inaalis ang posibilidad na mabitak ang ilang bahagi nito at dumausdos sa mga danger zones. Samantala, sinabi naman ni Alanis na normal naman ang ilang parametro na binabantayan tulad na lamang ng sulfur dioxide na mababa ang ibinubuga habang paminsan-minsan lamang nadidetect ang mga volcanic earthquake. Nangangahulugan umano ito na walang bagong magma na umakyat, subalit patuloy pa rin na pinag-iingat ang publiko. Paalala ko lang po na yung lava dome po, very unstable po yan. At maya talaga may mga matitipak na bahagi dyan at especially kapag maulan, dadami yung mga matitipak na ito na bahagi nito. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Inanunsyo naman ng gobyerno ng Estados Unidos sa pamamagitan ng United States Agency for International Development ang nagkakahalaga sa mahigit 20 million pesos o $370,000 para sa Philippine Higher Education Institution na nagtatrabaho sa mga makabagong programa upang mapabuti ang buhay ng mga Filipino out-of-school youth. Pinangangasiwaan sa pamamagitan ng programa ng United States Agency for International Development Opportunity 2.0 ang anunsyo na tutugon sa mga prioridad ng lokal na pag-unlad para sa mga out-of-school youth. Gayun din ang 02 o O2 Aspire Grants na susuporta naman sa partnership ng Philippine at United States Higher Education Institution sa out-of-school youth advancement. Ang mga gawad ay makakatulong sa napondohan ng academic research at bumuo ng mga technology at mapahusay pa ang kalidad ng mga serbisyo para sa mga out-of-school youth. Inanunsyo naman ng naturang ahensya o ng United States Agency for International Development Mission Director na si Ryan Washburn ang mga bagong gawad sa panahon ng Higher Education Learning Summit ng Opportunity 2.0 program sa Quezon City na nagsama-sama ng higit sa 200 kasosyo mula sa buong Pilipinas. Itinampok ng summit ang mahalagang papel ng mga kasosyo sa mas mataas na edukasyon sa pagbuo ng isang mas magandang kinabukasan para sa mga out-of-school youth at nagbigay ng mga stakeholder ng puwang para sa karagdagang pakikipagtulungan. Sa ngayon, sinusuportahan ng Opportunity 2.0 ang humigit kumulang 35,000 na mga kabataang Pilipino sa pamamagitan niya ng pagtulong sa kanila na makakuha ng trabaho, magsimula ng kanilang sariling negosyo o bumalik sa paaralan. Makibalita naman tayo dyan, 2 volcanic tremors ang naitala daw dyan sa Taal Volcano sa Batangas sa nakalipas na 24 oras. Ayon yan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ang isa sa mga pagyanig ng bulkan ay nagpapatuloy mula alas 6:35 ng umaga ng Biyernes at patuloy pa ring sinusubaybayan ang mga development ng bulkan hanggang sa kasalukuyan. Una nang naitala na may 5,831 tonelada ng sulfur dioxide ang ibinubuga ng bulkan
kung saan naobserbahan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang isang malinaw na pagtaas ng mainit na likido ng bulkan sa main crater lake. Nakita din ang mga katamtamang plumes na umaabot sa taas na 1,500 metro. Sinabi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na nananatiling may bisa ang Alert Level 1 o Low Level Unrest sa Bulkang Taal. Kaugnay niyan, nananatiling off-limits ang Taal Volcano Island, lalo na ang main crater at daang Castilla Fissures. Nakita rin ng PHIVOLCS ang pagtaas ng mainit na likido sa Taal Main Crater Lake at ang malinaw na inflation ng Southwest Volcano Island simula noong ika-4 na linggo ng Mayo. Una nang nakitaan ng low-level activities ang nasabing bulkan mula pa noong huling bahagi ng buwan ng Mayo. Dagdagan pa natin ang mga pagbabalita dahil ang grupong Ibon Foundation nanindigan na luho lang ang Maharlika Investment Fund at mga opisyal at koronis ng Marcos administration naman lang daw ang makikinabang. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Iloilo. Tinuturing ng grupo na Ibon Foundation na isang malaking luho lamang ng pamahalaan ang Maharlika Investment Fund Bill na sa ngayon ay lagda na lamang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang hinihintay upang maging ganap na batas. Sa prayam ng Bombo Radio kay Mr. Sunny Africa, Executive Director ng Ibon Foundation, sinabi dito na tanging ang ilang mga opisyal ng gobyerno lamang at mga cronies ng Marcos administration ang makikinabang dito. Ayon kay Africa, questionable ang nasabing panukala kapag naging batas dahil nasa gitna ng financial crisis ang bansa at wala ngang sapat na pondo para sa mga programa ng gobyerno. Dagdag pa ni Africa, kung may sapat umanong pera ang gobyerno, hindi dapat ito dudukot lang ng pera mula sa government financial institutions at corporations katulad ng Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines at Philippine Amusement and Gaming Corporation upang gawing seed capital. Ang mas mainam anyang gawin ng pamahalaan ay buwisan ng mga bilyonaryo sa bansa upang siyang gamitin sa Maharlika Fund. Kung DY may pinagmumulan na kalabisan, di ba nakakatawa, kapansin-pansin kung saan bulsa dumudukot. Kasi kung may talagang kalabisan, hindi ka maghahanap ng iba't ibang bulsa, di ba, para tipunin. So gusto ko ma-highlight yon. Pero iba yung katangian ng pinsala sa iba't ibang institusyon. Pagkukuha ng hati ng kita ng gobyerno sa PAGCOR at ilagay sa Maharlika Fund, kabawasan yan dun sa revenues na pwedeng ilagay sa National Government Budget para gastusan sa social program. Si Mr. Sunny Africa, Executive Director ng Ibon Foundation. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 19 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, inihayag ng Department of Public Works and Highways na sisimula na sa lalong madaling panahon ang mga coastal road at seawall project nito sa bahagi ng Katanawan, Quezon. Sa isang pahayag ay sinabi ni Department of Public Works and Highways, Quezon 3rd District Engineering Office Officer in Charge, Engineer George C. Pasya, na abot sa mahigit 96 million ang 4.75 km coastal road at seawall sa kahabaan ng coastal area sa nasabing lalawigan na dumaan aniya sa tamang proseso kung saan nagkaroon pa ng bidding na iginawad naman sa nagwaging bidder na St. Timothy Construction Corporation noong March 29 taong kasalukuyan. Aniya, ito ay malaki ang maidudulot na pakinabang para sa mga residente at turista sa lugar na inaasahang malaki rin ang magiging ambag para sa pag-unlad ng nasabing lalawigan pagdating sa usapin ng komersyo, kalakalan at turismo. Paglilinaw pa ni District Engineer Pasya, bago pa iginawad sa nanalong bidder ang kontrata ay nagsagawa na ang mga serye ng mga konsultasyon sa mga residente, local government unit at environment sector ang ahensya ng DPWH. Ilan sa mga napag-usapan sa ginawang coordination meeting ni District Engineer Pasya noong February 21, 2023 ay kinabibilangan ng mga issues at concerns ng Community, Environment and Natural Resources Office. Dito ay pinakita naman ni Engineer Domingo P. Villaruel ng Procurement Unit ng DPWH Quezon 3rd District ang eksaktong lokasyon ng proyekto kung saan walang maapektuhang mangrove areas. Kasabay nito ay tiniyak ng mga kinauukulan na magsasagawa ito ng feasibility study sa multi-year project nito alinsunod sa naging kahilingan ng DENR. Sa katunayan nito lang ay Mayo 3 taong 2023 ang Coastal Road with Seawall Project sa Katanawan Bay, Katanawan, Quezon ay ginawaran na ng Certificate of Non-Coverage at ito ay inisyu ng Department of Environmental and Natural Resources
Management Bureau. Kaugnay nito ay sinabi naman ng DENR Community Environment and Natural Resources Office Katanawan na wala silang anumang pagtutol sa naturang proyekto. Ang Certificate of Non-Coverage ay ang equivalent ng Environment Compliance Certificate sa mga proyekto na hindi makakaapekto sa kalikasan. Samantala, binata patay matapos pinagsasaksak ng grade 11 student sa lungsod ng Lawag. Suspect voluntaryong sumuko sa National Bureau of Investigation. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Lawag. Patay ang isang binata matapos pinagsasaksak ng isa sa mga miyembro ng nakalitang grupo sa likod ng Kapitolyo Probinsyal ng Ilocos Norte, partikular sa Barangay 13 dito sa lungsod. Nakilala ang biktima na si Mark Vincent Toledo, 18 anyos, at residente sa Barangay 46 Nalbo, habang ang suspect ay si Alexis Aaron Santa Maria, grade 11 student at residente sa Barangay 1 dito rin sa lungsod, at may dalawa pang suspect na nakatakas. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Joseph Baltasar, hepe ng Philippine National Police dito sa lungsod, nangyari ang pananaksak ng madaling araw kung saan nakasakay sa motorsiklo ang biktima kasama ang kanyang mga barkada at bibilisanan ng sigarilyo, ngunit nakasara na ang tindahan. Dito na anya lumapit ang dalawang lalaking nasa malapit sa tindahan at nagsalita ng mga hindi maganda sa grupo ng biktima hanggang nangyari ang rambulan ng dalawang grupo. Sinabi nito na matapos lamang ang ilang segundo ay tumakbo palayo ang dalawa sa mga kasama ng biktima, habang ang biktima mismo ay sumisigaw na nagsasabing na may tama ito, hanggang sa natumba na sa kalsada at agad namang tumakas ang mga suspek. Nabatida na may dumaang lalaki sa pinangyarihan ng insidente at nakita niya ang nakahundusay na biktima, kaya't agad nitong itinakbo sa ospital, ngunit idineklara itong dead on arrival dahil sa tinamong sugat sa ulo, likod at sa dibdib. Inihayag ni Baltasar na hindi pa nila makumpirma kung ano ang ginamit ng suspect dahil hindi pa nila nare-recobre, ngunit base sa salaysay ng mga kasama ng biktima ay nakel. Samantala, matapos ng ilang oras ay sinabi ng kamag-anak ng suspect sa National Bureau of Investigation na alam nila kung nasaan ito hanggang sa voluntaryo itong sumuko. Sa ngayon, sinabi ni Baltasar na inihahanda na nila ang kasong murder na isasampa laban sa suspect. Ating pakinggan ang ating pakikipanayam kay Police Lieutenant Colonel Joseph Baltasar. Murder po yung ipapile natin dito sa suspect. At bala na yung piskalya kung ano yung nararapat na kasong kakaharapin niya. Hindi pa natin ma-determine yung ginamit na pananaksak kasi hindi naman natin na-recover. Pero doon sa kwento ng mga witnesses ay parang yung knuckle na may parang may tulis. Ayun yung kwento nila. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radyo Lawag. Para sa Bombo Network News, Bombo J. Agnira. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, malugod na tinatanggap at sinusuportahan ng Department of Tourism ang pagbubukas sa publiko ng tatlong mansion sa Malacanang Complex. Ipinahayag ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang kanyang suporta para sa Malacanang Heritage Tours. Sinabing ang hakbangin na ito ng pamahalaan ay nagbibigay sa mga lokal at dayuhang turista ng malalim na sulyap sa kasaysayan, kultura, pamana at tradisyon ng Pilipinas. Kasama sa Malacanang Heritage Tours ang tatlong makasaysayang istruktura sa compound ng Malacanang na kung saan ito ay ang Bahay Ugnayan, Teos Mansion at Golden Bridge Mansion. Sa Bahay Ugnayan, masasaksihan ng mga bisita at mahilig sa museo ang paglalakbay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagkapangulo, habang ang Teos Mansion ay nagtataglay ng mga memorabilia ng mga nakaraang Pangulo ng Pilipinas na dating ipinakita sa museo at aklatan ng Pangulo ng Kalayaan Hall S. Ang century-old naman na Golden Bridge Mansion ay magagamit na sa ngayon para sa mga kaganapan. Ang proyektong ani ni Frasco ay nagbibigay diin sa pagkilala ng Administrasyong Marcos sa pamana, tradisyon at kultura ng Pilipinas bilang napakahalagang bahagi ng matagumpay na pagbabago ng industriya ng turismo. Una na rito, ang Malacanang Heritage Tours ay bukas sa publiko ng libre simula noong Hunyo 1, araw ng Martes hanggang Linggo, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon.
Samantala, dinipensahan naman ng Philippine Charity Sweepstakes Office ang plano nitong gawing online app-based system para sa loto. Ito ay sa kabila ng maging pagtutol ng ilang mga mambabata sa naturang plano ng ahensya na gawing online ang pagkataya o pagpapataya para sa nasabing sugal. Sa naging pagdinig kasi ng House Committee on Games and Amusement ay nagpahayag ng pangamba ang ilang mga mambabatas at stakeholders hinggil sa posibleng maging banta na maaaring idulot ng planong ito para sa mga kabataan. Paliwanag po ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez, ito kasi anya ay magbibigay daan sa mga kabataan na mahumaling at tumaya sa nasabing sugal kung saan imbes anya na gamitin nila ang kanilang mga baon ay pinapantaya pa nila ito. Aniya, ang mga posibilidad na ito ay posibleng humantong sa hindi magandang consequences dahilan kung bakit isinusulong aniya ng kanyang House Resolution 4825 ang pagbabawal sa online betting para sa loto at pang instant paper games. Ngunit sa isang pahayag naman ay tinayak ni Attorney Maria Catrina Contacto, ang Executive Assistant ng Office of the General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office, na magkakaroon ng mahigpit na seguridad ang kanilang planong online app-based system sa oras na maipatupad na ito. Kasabay ng pagkapaliwanag ng layunin ng panibagong hakbang na ito na mas mapadali pa ang betting process para sa mga mananaya at mapataas din ng kikitain ng ahensya para madagdagan pa ang gagamiting pantulong sa taong bayan. Binigyan diin ng National Water Resources Board na inaasahan nito ang ilang mga proyekto ng tubig ay matatapos sa huling bahagi ng taong kasalukuyan. Ito ay nakikita nilang isang paraan upang maiwasan pa ang mga supply interruption. Sa pagbanggit sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System, sinabi ni NWRB Executive Director si Willie David Jr. na mayroong mga proyektong nasa pipeline sa Laguna de Bay at Upper Marikina River Basin na makatutulong sa pagpapalaki o magisilbing alternatibong mapagkukunan ng tubig para sa Metro Manila resident. Sinabi ni David na karamihan sa mga pangailangan ng tubig sa kabisera ng rehiyon ay nagmumula sa Angat Dam. Ang Metro Manila ay may populasyon na halos 13.5 million na kung saan sa harap ng lumalaking populasyon ay tumataas na pangailangan. Sinabi ni David na ang paghahanap ng alternatibong mapagkukunan ng tubig ay magiging pangunahing alalahanin. Kasalukuyan na rin aniya ang pagsasaayos ng mga channel ng tubig para mabawi ang nasayang na supply ng tubig sa nasirang sistema. Bombo International News. Sa ating international news, lumobo pa ang bilang ng mga individual na nasawi at naitalang sugatan sa nagbangga ang 3 tren sa India. Ito ay matapos na madiskaril ang 2 pampasaherong tren at isang cargo train sa bahagi ng Balasore City sa Eastern Indusha State. Ayon kay State Chief Secretary Pradip Jena, pumalo na sa 233 katao ang namatay mula sa naturang insidente habang nasa 900 individual naman ang naitalang sugatan. Ang datos na ito ay inaasahang mas lalo pang madaragdagan ngayong nagpapatuloy ang isinasagawang malawakang rescue operation ng mga otoridad sa nasabing lugar. Kaugnay nito ay aabot na sa mahigit 150 na mga ambulansya at ilan pang fire service units ang rumisponde sa naturang insidente habang nasa humigit kumulang 500 unit naman na mga dugo ang kanilang nakolekta para sa mga biktima habang nasa 900 unit na rin na silang kasalukuyang nasa stock. Sa ngayon ay napatuloy pa rin ang pag-asagawa ng investigasyon ng mga otoridad sa pinagkasanhian nitong nasabing insidente. Habang una nang nagpaabot ng pakikiramay si Indian Prime Minister Narendra Modi sa mga anak-anak na nasawi sa aksidente at tiniyak nito na ibibigay ng gobyerno ang lahat ng kanilang maitutulong para sa mga biktima at naapektuhan nito. Samantala sa kaugnay na balita, ang mga pamilya ng mga nasawing biktima sa nagbanggaang train, 3 train doon sa India ay bibigyan ng tulong pinansyal ng gobyerno nito. Narito ang report ng Bombo Radio Bacolod. Makakatanggap ng 10 lakhs o 1 million pesos mula sa gobyerno ng India ang pamilya ng mga namatay sa pagsalpukan ng 3 tren sa Odisha State kagabi. Una rito, hindi bababa sa 233 ang namatay at 900 ang sugatan na matapos nagsalpukan ng 2 passenger trains at isang train na may kargang mga goods sa lungsod ng Balasore sa Odisha State. Ayon sa Disaster Management Agency ng bansa, hindi pa natutukoy ang sanhi ng aksidente, ngunit agad na nagsagawa ng rescue efforts ang mga otoridad at nag-deploy ng 150 na ambulansya at ilang mga fire service units. Ayon kay Bombo International Correspondent Marites
Princess Lecento Kalyanakumar direkta sa India. Maraming ospital sa Odisha State ngunit posibleng nagsisiksikan ang mga pasyente ngayon sa mga ospital malapit sa Balasore dahil sa dami ng biktima ng aksidente. Aniya, nagbigay na ng tulong ang gobyerno ng India sa mga sugatan at ang pamilyang namatayan ay makakatanggap ng 10 lakhs na may katumbas na 1 million pesos. Nagpaabot naman ng pakikiramay si Indian Prime Minister Narendra Modi sa mga namatayan at nangakong lahat ng assistance na kailangan ng mga biktima ay ibibigay ng gobyerno. Ayon dito, sa ngayon, nagpapatuloy pa ang rescue operations. Inamin naman ng Pinay na hindi na ito bago sa mga train sa India dahil palagi itong overcrowded sa dami ng mga taong nagmamadaling umuwi o pumasok sa trabaho dahil umiiwas silang maipit sa traffic. May mga binigay silang tulong dun sa mga na-aksidente, yung nasa ospital, bibigyan ng pera para matulungan sila sa mga bills. Tapos yung mga namatayan na pamilya, bibigyan din sila ng pera. Yung alam ko na mga namatayan, 10 lakhs ata yung ibibigay ng government doon. So more or less 10 lakhs, nasa 1 million yun. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jaire de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Na nakaligad sa takna sininga alas 12. Nagapalayag na ang bombohan ay saudto sa gihapon diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita sang Sabado, Hunyo 3, tuig 2023. Sa gihapon, ini mo alaga nimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad pamilya, ginpabombo ang provincial hospital sa probinsya sang Guimaras. Bangod suno sa pamilya, may kapabayaan diri ang mga health professional. Pasyente ginbawian gid sang kabuhi. Ang bugos sini nga detalye bantayan sa aton sini panay nga pagpangalagad. National Telecommunications Commission nagpanawagan sa mga SIM card users nga magparehistro na antes nga magtakop ang extension. 50% sa mga users sa bugos nga Pilipinas rehistrado na. Sa dugang pa nga mga balita, manuglibod sa nga puto nahulog sa drainage nga wala sa nga warning device sa West Timawa, Molo. May manugbaligya man sang utan nga nasilisihan sang kawatan nga nagabalor sang tunga sa milyon. Cash ininggin kawat sang tuklo. Sa dugang pa nga mga balita, Traffic Adjudication Office sa magaserbe bilang dalaganan sang tawo kung may reklamo sa pagpangdakop sa nakomiter nga biolasyon. Muni ba dalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa imbokada sini iyang balita, istoryahan naton diri karon iya mga kabombo ining panawagan sang National Telecommunications Commission na may kantanan sa mga SIM card na user samtang may tiyempo pa ti magparehistro na sang ila sini nga mga SIM card. Si Bomboria Mumblan may follow-up report. Bomboria, sa report ta please come in. Yes, Bombo Chamno, ginapanawagan sa National Telecommunications Commission sa mga wala pa naka-subscribe. Ako naka-register sa ilang SIM card nga mahimo na nga magpa-register bangod kay natalanan na nga ini nga magtakop sa Hulyo 25, 2023. Sa matandaan sa atong mga kabombo, gin-extend ini sang ahensya until 90 days. So, ang ini nga panawagan man, inline man ini siya sa ginaselebrar nga National Information Communications Technology Month sa diin para ang mga pumuluyo mangin mas alerto kag hindi makabaton pa sang scamming or scam messages or ano man nga site nga pagpanunto, Bombo Cham. So ang SIM Card Registration Act, ang angot mo ini sa Republic Act 11934 sa diin ang awareness sa mga taho, ang para man nga
ang ilang SIM card mangin ang hindi na siya susceptible or vulnerable sa mga mga cybercrime threats. So inibombot siya ang to combat sang aton nga mga hindi maayo nga mga butang wala bombot siya. So amo ini panugyan man ni Attorney Deo Verhiltan, Legal Officer sa National Telecommunications Commission Region 6 sa aton mga kabombo. To no further kung ano inibala ang ilang programa, mamatian naton ang nanginsabat ni Attorney. A attached agency of the DICT, ang NTC, ginasuportahan gid ang mga programa subong sa ICT mat naton na ginakandak sang DICT nationwide. So may ari kita din no mga programa na ginakandak nila. Isa sina no, ginapakita man ang suporta sa SIM card registration or implementasyon sang SIM card registration act naton o Republic Act 11934. Now, communications is a vital part na para maging success ang isa ka organisasyon, ang aton na syudad, ang aton mismo gid na country. So that is why it's very important man to raise ang awareness sa mga pumuluyo naton na importante ini ang privilege to communicate with other people, other entities. So as of that man no, to continue man ng paggamit sa aton komunikasyon, so may layin na kita na dapat i-register gid aton na SIM cards. So if you want to continue using your SIM card or your numbers na attached sa SIM card nyo, kailangan din natin na ipa-register ang ato ng mga SIM cards before the deadline. So the deadline was extended for another 90 days. And as of now, it will be on July 25, 2023. So sunod man sa projects ng DICT na in close coordination with them because they are also helping us, the NTC, in the implementation of the SIM card registration law. We request the public, for those who have not yet registered their SIM cards, please do so before the lapse of deadline. Kay after sang deadline, wala gini extension unless there is a new law. So we will really deactivate all unregistered SIM cards. What is the deadline of the SIM card registration plan? Ang deadline matapos kita sa July 25, 2023 kay gin-extend ini for another 90 days. So after sina kung wala bag-o na layi kay nakabutang abis sa aton na Republic Act 11934 and its implementing rules and regulations na isa lang gid ni ka extension. So kung wala na gid kung di na gid mag-create pagid sang bago na law amending Republic Act 11934, so the deadline stays so. Ano ni siya advantages attorney once na-register na ang SIM card, nag-cut off na or natapos na ang deadline, after which ano ang kitaan ng mga progress ng atong mga SIM card users? Number one so syempre kung na-registered na ini ang SIM, ang ginamon is gamiton na ini ang mga modes of communication sa na paamaagi na hindi na ni pagamiton para against mag-into sa iba na taho or gamiton sa na maka-into kag makakuha sang mga kwarta sa iba na tao. The rationale behind the law is also to lessen or at least combat the scam through text, through smishing, through phone calls. And we are not only talking about scams. Ang layi na ini, there will always this may be used by our authorities para gamiton to secure the identity of the perpetrators, meaning may araan na makasabat kung may ginagamit niya na SIM card sa lain na pamaagi, like not only scamming as well as kidnapping, kung gamit threat, kung buyayaw ka sa imo na cellphone, terrorism. But I would like to emphasize na may due process ini. So hindi man basta-basta ma-disclose inyo information. It requires a valid court order from a competent authority. So maagi man gyapon sa korte before ma-release ang mga impormasyon. As of May 31, 2023, Bombocham, may nagdugang nga 6,635,571 ka mga SIM card users nga na-register na sa diin 58.22% ang narehistro na sa National Telecommunications Commission. So ano pa,
a long way to go pa ini Bombo Cham. As a matter of fact, nagpatigayon man sila sang facilitated SIM card registration sa mga kabanwahanan agud no mabuligan ang mga pumuluyo nga hindi pa kabalo nga magparehistro. Isa na diri ang ginpatigayon sa Pasig City sang Damlag lang kag natigayon man nga marehistro ang masobra 1,000 ka mga residente didto Bombo Cham. Alright, saan ganito ang kunti gini-extend ini? Saan gani ang deadline sa extension na Bomboria? July 25, 2023, amo ini ang final ng date sang deadline sang registration Bombo Cham. Ang deadline nga ini Bombo Cham no, hindi na pwede hindi na magamit ang mga SIM cards, automatic deactivated na ina kag hindi na operational. Alright. Ini si Bombo Ria Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bomboria sa imo siniyang report sa mga kabombo nira daton, no? Kung doon budlayan ka mo magparehistro, pero kung nang taon ganini mo makakuha ka lang sang link sang telecommunications company, hindi man mabudlay magpa-register sang SIM card. Tama man lang niya kahapos kag kadasig ti way kita makahibalo sa iban pa kung ano pa iya ang nagaupang abi sa ila, no, nga magparehistro. Kung ang imo naman sini cellphone dumaan or analog, hindi abi iya cellphone di camera, ti pwede ka man maka-seek sang assistance, no? Pinagi sa pagpadulong sa mga outlets sa telecommunications company or pwede man gani sa National Telecommunications Commission. Ang National Telecommunications Commission, padayon man nga nagahatag or nag-extend sa ilang sinigabulig, pinaagi iya karon sa facilitated registration sa SIM card. So, damo sang pamaagi sa aton sini nga mga kabombo para nga maparehistro ang imo sini iyang SIM card kay sa paglabot sang Hulyo 25, July 25, kung hindi mo pa na maparehistro ang imo sini nga SIM card, ma-deactivate na ina, automatic ma-deactivate na ina. So hindi mo na ina magamit. Kung magbakal ka sa bag-o sini nga SIM card, magaagi ikaw sa gyapon sa same process nga nagakadapat iparehistro mo ang imo sini nga SIM card para now nga mag-functional ini sa aton iya nga mga kabombo. Ang tinutuyo, mayor sini nga tinutuyo para iyang malikawanan naton ang pagpanghalit sining mga manugtunto, mga scammer, kag iban pa iyang pamaagi sa pagpamintaha sa isig kapareho. Kay madata na sa karon sa aton sini nga mga kabombo ang pagpanuntos, scam sa nagkalilain sini nga pamaagi, no, gamit ang SIM card nga unregistered. Tikong registered na ini sa aton niya mga kabombo, mahapos nga ma-detect, matumod kung sinong tawo sa likod o kung sino ang nagapanag-iya sining SIM card. Amo nang main purpose niya sini badwa. Ti karon kon ang imo siniya nga SIM card way mo maparehistro, ti hindi mo na ina mapuslan pananglitan nga mag-abot ang tiyempo sang deadline. Makahatag liwat sang extension kung may ipasar sini nga layi. Pero as of now, kutob na ginamang or deadline amo iya ang July 25, 2023. Magtakop ina no extension na, no, until such time nga mapasaran sang isa ka laying extend pagid, so pwede pa, no, pero sa pag-abot sa pitsa 25 kay extension na ni until until July, kay kumadumduman ta pa sa aton sini nga mga kabombo May 25 or March 25 rather ang deadline sini. Kumadumduman pa, but gin-extend ini kay tuman kagamay sang percentage sang mga nakaparehistro nga mga SIM card users. 44 minutos nakaligad sa takna ng alas 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang sini nga mga balita kag impormasyon. Hibalon taning istorya sa likod sang pagpabumbo sang pamilya kag ila sini nga ginapayag nga pinabayan ang ila sini iyang pasyente dira iya sa may Guimaras Provincial Hospital. Kag daw
kasubong iyang mayara gid sang mambal naton pagpatumbaya sa bahin sang mga doktor kag nurses. There was a time kuno gani iyang nagareklamo ang himata sang pasyente nga hindi ka ginhawa, sinabat pa kuno sang nurse nga nagaarte lang ng pasyente mo, patuluga lang. Inaway balikan tayo ng bugos ng istorya sa aton sining nga pagpangalaga diri sa bumuanay sa udto pagkatapos sang pila ka importante sining nga mga pahanumdum. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for May 28 to June 3, 2023. Ang Hunyo 2 amo ang first Friday sang bulan sang Hunyo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sing Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday sa amo petsa sa Latolda mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. On June 3, Saturday, the Valhalla Band is full of excitement to treat you with their wide variety of songs sa 2 ka oras kag tunga nga musical excursion. Sa concert at the plaza, mag-kick off alas 6 sa gabi. Sa among nga musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs ay gaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Hunyo 4 Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha. 23 minutos na nakaligad sa takna sining las 12. Balik diri sa pagpangalagad karon sang bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby no sa aton sining mga kabombo kay mangingkaupon naton diri karon ang pamilya sining nagareklamo batok iya sa Guimaras Provincial Hospital nga kung sa diinti ila sining ginapayag diri nga may ara sang kapabayaan sa bahin karon iya sang mga doktor kag nurses. Rason nga naglabot sa punto nga nagtaliwan or ginbawian gid sang kabuhi ang ila sini karon iyang himata no sa aton sini karon iyang pagpangalagan. Mangikaw pod naton bala pamilya sang pasyente no nga unfortunately ginbawian gid sang kabuhi kay bangod sa kapabayaan sang mga personnel kag lakip na diri doktor no sa bahin sa Guimaras Provincial Hospital. Ma'am, good afternoon. Live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Kaupo nimo si Bombo Cham. Yes, good afternoon, sir. Ma'am, okay lang kung may baluan nato ng imo sining pangalan? Kasen lang, sir. Pakaisa sang pasyente.
Alright. Now, Ma'am Luyang naton mahibaluan from day 1 and tub-tub iyang naglabot sa punto nga ginbawian sa kabuhi ang imo sini nga pakaisa. Okay na maghambal, sir? Yes, ma'am. Go ahead. Okay. Okay, sir. Balian mo na siya, sir. April 11, which is sa ano oras yun? Mga alas 9 sa aga. Mga alas 9 sa aga, gindala naman ang pasyente direct sa provincial sa hospital sa Guimaras. Okay. Ma'am, by the way, sino ang imo upod? Bali sir, ang ari gid siya sir, kay 13 na ko mo nga nakasaksi nga ara ang akon pakaisa sang psikiatrist, kay 11 siya gin-refer sa hospital, so ari ang iya bata gid ang ano nga gid si mamiya sa hospital. Sige. Ma'am, okay. Sige, pwede nyo masaysay sa amon kung ano ginang natabo from day 1 until such time nga nabawian sa kabuhi ang pasyente. Okay sir, from April 11 sir, sang aga gindala siya sa hospital sa Hordan Guimaras, gindirekta siya sa Yabana kag siya kabataan. Kay gasakit ang iya nga tiyan, kag gasuka siya sir. So gin admit April 11 hasta nga naglabot sang April 12 ang pasyente. Daw okay pa man siya sang 11 ang pasyente, makalakat pa, makakadto pa sa CR, makagiho pa. Pagka April 12, medyo daw naglain na iya pamatsyag nga sa dira nga panahon sir nga gin-injectan siya siguro sa mga antibiotic. Pero without na knowing nga ginhambalan na sang ni Mr. Fernandez, ang iya asawa nga si Mrs. Fernandez, nga ang doktor nga si Mrs. Fernandez may ara siya allergy nga bulong nga antibiotic. Pero antes nila gi-injectionan na nila, antes nila gin-skin test. Naka-inject na sila sang antibiotic antes pa man sila nag-skin test. Ining skin test para kung tani nga mahibaluan kung may allergy sa anuman nga sa isang bulong or particularmente antibiotic ang isa iyak pasyente. Do mo sina? Yes, sir. Okay. Tapos, ano pag ilang natabo? Tapos, ang tingin na mahal na gano'n. Init ko may alawa. Dayon, ang iya mga kamot, hindi yan ang mahakwat. Pati yaliog, matamat sa hinay nga. Hindi na siya makatindog. Hindi yan ang matadlong iya ulo. Kaya katumbay iya ulo. Tigadulaan sa kuno pirsa. Dingin katuan naman ng doktor. Hambal lang sa doktor nga, Dok. Si mami, amune, ang baya. Patulugan nyo lang inyo, pasyente. Kaya kulang nga nasa tulog. Natural lang nasa bulong. Okay. Sino nga doktor ini siya ang ginatumod ninyo nga ginpalapitan nyo? Bali sir, mga April 12, ang amon pasyente, may doktor nga garobing. I don't know kung sino ang pangalan sa doktor nga garobing sa iya. Kay at that time, babayi siya. Hindi man nila ipaghatag ang record, sir. Kaya nagkadto na kami sa Hordan. Nag-request ang pamilya kay Dani, both lang sa pamilya bala, sir, nga maistorya ang mga doktor nga nag-attend kag nurse kay Wendy para ma-explica nila kung nga amon ni ginhimo nila sa amon nga pamilya nga gusto namon i-refer ang amon nga pasyente pero hindi sila magpasugot. Bali April 12 sir, ang pasyente may isa ka doktor nga nagrobing nga babayi naghambal sir nga kaya lang niya kuno bolngon ang sakit sang pasyente. In that time kay ang gusto sa pamilya sir bala sir nga dalon na lang tani sa Iloilo sa mga private hospital kay para mas okay ang mga laboratory. Tapos pagka 13, ang pamilya ni Mrs. Fernandez sa Amerika, kay ara na siya may utod siya sa Amerika nga nurse man. So sa nakita niya nga video call siya sina nga gabi pizza Tracy sang iya nga utod, daw medyo ang iya utod bala sir na hindi nakaginhawa tapos gareklamo iya utod kay hindi niya makwat iya kamot. Nag-iya tiil ga banog na ang iya nga diri left arms hindi makagiho. Sige nambalan sang iya ba na ang doktor nga doc kung pwede ma-refer na lang gid kami sa Iloilo. Pero ang natabo gin-refuse ang doktor nga i-refer ang pasyente. Kay daw medyo gamay bala sir nga discrimination kay wala ga hambal ang iya bana nga pulis siya gali basi ang amon bala sir daw ginapakanubo nila bala ang tawo nga kung hindi mo ma-afford ang Iloilo.
Pero ano giman ang matutuod sining sitwasyon nga nagapamalibad iyang mga doktor sa Provincial Hospital sa Guimaras nga i-refer diri sa Iloilo. Una sinini mo na mention kay Kaya Manila Bulngon. Now, sandig sa imo panaysayon ti padayon nga daw naglala ang iya sining sitwasyon nga wala pa nila gin-refer diri sa syudad. Kay wala ko no mga bakante ang hospital ko no ginapatyan sila ko no sa mga doktor ko no sa angkol. Then naghambal kami nga kung pwede palihog tawgan liwat kay dugay-dugay na kami gahulat sobra na pila ka oras. Then gareklamo si mami nga sakit-sakit nagig ko no dughan. Hambal nga kamo tawag to may pa-load ko mo 300 tawagin niyo tong doktor kung gusto niyo. Sino naghambal sila? Ang nurse nga tambong ang nurse sir ibalik hindi namon makilala ang mga staff nga at that time nag-duty kay Manang. Kay naghayo kami pagpatay sa pasyente naghayo na kami nga pamilya nga kung tani matubang namon ang nurse kag babalaan namon ilang mga pangalan pero wala nila kami ginpaatubang sa nurse. Tapos amon sa 3C pa lang si Mrs. Fernandez nagareklamo nga iya dughan nagaguot na. Pero sa didto ko nga time kay Arkuya nakita ko ang mga nurse, may gina-inject sila nga may gina-inject sa pasyente. Tapos, ang pasyente, ngambal ko siya, manang matulog ka. Ang sabat niya sa akin, hindi ko makatulog. Kay ni gasakit dughan ko, kung matulog ko, kag mahigda, malumos ko. So at the time, ika-4 ko nagbalik sa nurse station. Ngambal ko, nurse, nang pwede niyo ma-check ang pasyente ko. Una, gin-check, ika-2, ika-3. Sang last, ika-4 sir, hambal ko hindi nakaginhawa nurse ang pasyente ko. Nurse, hambal niya sa akon na, ma'am, patuluga lang ang pasyente niyo, ma'am. Tapos daw, medyo nagtalikod kami, may nabatian kami, naghambal sila sir, nag-inarte lang kuno among pasyente. Kaya miskin ano lang kuno, ginasangsang sa tungad kuno. Pero sa tutuod lang, wala kaon ng among pasyente. Kay 3 ka adlaw nito, wala ginpakaon. So, April 11, 12, and 13, san o kamo nakasaylo diri sa gin-refer rather diri sa ospital sa syudad? Oo. Kay tungod sir nga gintawgan sang utod ni Mrs. Fernandez ang Medical City gabi mga alas 10 sang gabi-hon. So ang iya bana nagadto na sa doktor, naghambal na nga doc na ang amon pasyente transfer namon sa Medical City. Kay doc may naistorya kami to kag sa Don Benito may ara man pero naghambal gid ang doktor nga hindi gid ya kuno kay wala gid ya bakante. So ato nga time na daw ikapila sa balabalikon sa nurse, may isa ka nurse na nagmuno sa akon pero hindi ko siya kilala. Hambal niya nga ma'am ikapila na kami gabalik sa doktor. Kay si doc kuno natulog. Si ma'am ikapila na lang balik ma'am wala gid ya bakante. So mga around 11, ang doktor, nagbugtaw siguro, kaya daw kita ko suray, magmulagan mo. Nagambasa sa amon nga, hindi gani ka mo gusto batunon sa Medical City, kay ginahang up ko sa Medical City ang telepono, kay tutuod man, nagtawag man ang iyabana sa Medical City ka ng doktor, mga around 10, sa Medical City, gatutot lang ilaya telepono, wala ginasabat. Pero ang Amerika, naghambal na sa ako sa chat, naghambal sa sir nga, amo na, okay na ko na Medical City. Doktor na lang gid ang ginahulat. Okay. All right. Paano na sa ilo dire ang pasyente, ma'am? Bali around 11:30 nag-okay na ang utod niya mismo sir nagtawag sa Medical City. Ang utod niya bala sa Amerika. Bali ang utod sang pasyente amo pa yang nag-communicate sa ospital diri sa syudad sang Iloilo nga hambalon nga matransfer dira ang utod niya. Oo, siya ang nagkontak ang halin sa Amerika. Tapos paano ang doktor dira ma'am sa provincial hospital? Kay sa pagkaintindi ko nagakadapat iya ang doktor ginamahatag sang go signal para nga i-refer niya sa Medical City para nga matigayon ang pagtransfer sang pasyente. Ano natabo? Oo, amo gid man sir ang pagkabalo ko, amo nang gakatingala kami kagagalain ng amon buot nga pamilya sang doktor kag mga staff sa Hordan kay Guimaras nga hospital. Kay nga kung wala gali nagkontak sa Medical City ang amon nga himata nga pakaisa ko nga utod sang namatay, hindi gali ma-refer ang apon pakaisa. Kay ang natabo sina, cellphone ko pa ang gingamit sang doktor para lang maistorya siya sa Medical City nga
na information. So ato time ang akong cellphone ang gingamit kay hambal sa pakaisa ko sa Amerika ni nang lihog ko ang imo yang cellphone ihang up lang kay gatawag na ako sa America City. So ang hambal sa doktor sa akon, ikaw dali di, upo di, lakata sa dalom, ikaw dial. So ako ang nagdial, gindial ko to sa America City, ikadua pero garing siya kaso gatutot. I don't know kung di na may diferensya ang Hordan o ang Medica City. Kaya at that time, naghambal na pakaisa ko kay nabatian ko, kay ginhang up kong phone, naghambal, yes ma'am, hello, this is Medica City, good evening. Amo to din hambal ko, Dok, ari na, nagin-down na naman ang telepono sa Hordan, hambal ko, Dok, ari na, tapos naghambal na pakaisa ko nga, naghambal ang Medical City, ginhatag ko sa doktor, ginhambalan siya nga, Dok, nang ikaw na lang bala ang ginahulat namon para i-refer ang pasyente. Kay 2 times na ni nagtawag ang pamilya sa amon di. Nagsabat ang doktor nga nga ako nga hindi makontak America City nga ang amuning ospital amuna nakontak ko tapos hambal niya ginabalan sa America City nga Doc, how come nga hindi ka makakontak sa amon, Doc? Ikaw bala ang gahang up da sa phone mo. Kaya nga ang America gani nakontak kami, ikaw pa nga ari lang tadi sa Pilipinas. Bo, kasakit man nga istorya mag-abusin na. Ano namin mo ma'am bay ginahang up ni Doc ang iya cellphone? Ginapatay niya kung nagatawag or naga-communicate ang Medical City, abiyang hospital sa doktor dira? Ang hambal sa Medical City nga information, sir, nabatian ko kay loudspeaker ang cellphone. Nagahang up ko no ang cellphone ni Sang Hordan, ang telepono nila. Kung magtawag ng Medical City. Okay. Makilala ni mo ang doktor, ma'am? Yes, si Dr. Aguilar. I don't know how to speak sa iya name, sir, kaya daw hindi ko ma-pronounce iya name. Eksakto. Pero paano ni mo i-spell out ang pangalan sinang doktor? Wait a second, lantaon ko anay sir sa papilis. Okay. Ang utod ni isang pasyente before pa man nga natigayon nga makaking istorya kita subong na kontak man naton, no? Nurse ni siya dito sa may Estados Unidos sa California. Base ko makatingwa man ta karon nga makapakingangot sa iya. Pero naghambal to siya nga alauna sang kagahon to subong mo dito sa may California, pero base baka bugtaw pa man guro si sir. But anyway, nagbilin siya, nag-message back sa sakon kagay na nga may ginsulat kuno dira ang utod sa pasyente kag gintugyan niya sa kay ma'am sa pakaisa nila agod nga iya sining basahon, no? Ining kabugusan niya reklamo. Alright, now mamangkot ko to, balikan ko ma'am, paano mo ma-spell out ang pangalan sang doktor or lang last name niya? Aguilar, Wilson Aguilar, Helson, G-I-L-S-O-N, Helson Aguilar. Dr. Helson Aguilar. Anyway, i-try to i-counter check tayo na later on driman sa aton sinikanon yung pagpangalagad. But ma'am, may gintugyan dira nga sulat ang utod halin pa sa Estados Unidos kag nagpanugyan sa sato, nagpangabay nga kung pwede ikaw na lang kuno mabasa kay ti bago lang to halin man sa duty ang utod, no, kag nagpangabay sa aton nga kung pwede ma-relay ining mensahe niya karon. Go ahead, ma'am. Ang Welke Iligan called the DCGNPH and spoke to the nurse on duty who refused to provide her name. Mrs. Fernandez also requested the nurse name and was refused. As a part of patient's rights, Mrs. Fernandez had the right to be assigned competent doctors and told the names of all the healthcare team members. Welke Iligan continued to request to speak with the doctor to make his concerns known and discuss treatment options as well as the need to transfer Mrs. Fernandez to Medical City for further testing, and that could not be done at DCGNPH. Per the nurse on staff of DCGNPH, the hospital does not have the ability to perform CT scan, MRI, or cardiac catheterization. The staff nurse
on duty was requested as to why the doctor will not transfer the patient when the hospital clearly does not have the proper resources to fully assess and treatment Mrs. Fernandez. The staff continued to ignore the family request for transfer. Bali, ang natabo, sir, si Mr. Welky Iligan, ginatawagan niya na ang hospital through the phone na nagamit kay gusto niya mabalaan ang record ni Mrs. Fernandez kay siya, nurse siya sa California, so gusto niya tani bala nga daw siya ang mabalaan niya kung amon ni ang gipang test kay Mrs. Fernandez kung kumusta ang iya health, kung okay ba siya o hindi, pero gina-refuse nila kami tagaan sa record. Hindi man gusto ang doktor maistorya kay Welky Iligan. Naghambal lang nga ng sir na kulang kami sa facility. So naghambal ang kulang manggali ka mo sa facility. Why you don't want to transfer my sister? Nga kung ginambala na sila gani balad ng sir nga base bala daw gaano sila bala nga pigado ang pasyente. Hambal niya, bisan milyon pa na, magasto kami para sa amon pasyente, i-transfer nyo lang. Amo to nga time, that mga alas 11:30, nagpilit na gid ang nurse nga ikaapat na nga ang doktor, gintawag na gid nila. Okay. Now, ma'am, halin sa pizza 11, tubtob nga na-transfer ka mo April 13, na-determinar bala kung ano ang balatian sang pasyente. Nakahambal bala ang nurse, doktor, ginpabalo bala ang pamilya nga ang balatian ni ma'am is amo ning mga bulong nga gina-apply namon na pabalo bala ina sa pamilya, ma'am? Wala sila naghambal, sir, pero ang pagbalo sa bana, pancreatitis lang ang sakit. Pero sir, gali sir, kay dire, may record ko di sa Medical City, which is nga ang pasyente, may pneumonia. Kaya napabasa ko na rin siya mo ang records. Tapos, ang ilan records man sa X-ray, wala pneumonia ang pasyente dito sa Hordan. Pero pag abot sa Medical City, may pneumonia na ang pasyente. Okay. Tapos, subo na ang niya. Pag-abot sa The Medical City, ma'am, pag-abot sa The Medical City, anong natabo? Pag-abot sa Medical City, amo ni siyang natabo. Gin-check tanan ang iyay mga laboratory, nakita ko mga machine damo-damo, tapos mga pila lang ka 4 hours na siguro, medyo nag-collapse na si Mrs. Fernandez, pero sa Medical City, mga 1 hour, ginpatawag kami sa doktor, kami duwa ni Mr. Fernandez. Ang hambal sa doktor, kay Tagalog siya, ma'am, hindi ko alam kung ano ang ginawa ng Hordan Guimara sa inyong pasyente. Kasi meron silang dinalang record sa amin, yung pasyente nyo ay parang okay lang dito sa ibang record. Stable lang ang patient. Pero ma'am, sa amin ma'am, malubha na po ang pasyente nung dinala nila dito. Okay. So, in critical condition na, sir. Okay. So, mga what time ginbawian sa kabuhi si Mrs. Fernandez? Mga 1:30 kami naabot sa Kaagahon. Alauna kami naabot sa Medical City. Nag-revive siya 5. Alas 5 gidya sa ang Kaagahon. Pero wala namon gipahukas ang machine. Kay ikapito siya gin-revive mo. Tapos nag-decide na lang kami mga 10 o'clock kami nag-decide nga hukso na lang ang machine. Okay. Now, amo na sini ang natabo, ano ang plano karon sang inyo sini iyang pamilya? Ang plano sa pamilya, sir, ma-file case against sa hospital. Okay. So, hindi. Sir, hindi sa doctor, not in the hospital, the doctors. The doctor staff and the nurse staff. Sorry. Okay. So, si Sir, ma-file gid sang kaso? Wala pa ko idea siya kay Mr. Fernandez, pero siguro ang amon niya kung ma-file gid man kami kaso, para lang siguro sa mga nurse nga staff kag sa doktor, hindi sa hospital, kay nurse man lang kag staff ang may diferensya. Why man sa laon ng hospital, kay hospital is ano man lang sila. Okay. Kaya amon man lang tani, sir, hindi nila napaghimuon sa iban.
Kaya ang amon family, nag-request na sa ila, nga kung tani, maatubang sila bala sa amon, kag i-explicar sang nurse kag doktor nga on duty kay Mrs. Fernandez, kung nga amon na ang ila ginhimo. Nga, antes na naging transfer ang pamilya, critical na, pero hindi sila ang nagpilit na mag-transfer. Kami nga family. Sa okay man lang tani sa amon, wala naman na mga case-case na, patay naman ang amon pasyente. Kaso, ang amon lang tani bala, na nagatubang sila tani sa amon. Galing kay at that time nga nag-request kami nga maatubang, wala sila nagatubang sa amon. Sila lang nag-meeting. Okay. So, tuman ka subo karon sa bahin sa inyong sininga pamilya ang nadangatan kag na-experiensyahan ninyo nga sa inyong sininga paglantaw wala sang wala matipan. Why man ma-inform kag mayara sang kapabayaan sa mga doctors, nurses dira iya sa may provincial hospital, ma'am? Yes, sir. Okay. Sige ma'am, thank you so much. Imo sining tiyempo, tingwaan taman nga mapasabat diri ang management or ang mga doktor, mga nurses sa sining inyong reklamo abi, no, para nga ti matawag man ang ila sining atensyon agud iyang hindi man matabo ni sa iban pa, no, sa nasiling na naton gani may atong ginistorya mo sa akon kagayna nga there was a time nga duging kumpronta na sang bana ni Mr. Fernandez ang doktor, ma'am. Yes. Anong nag-transpire? Bali sa Hordan, sir. Yes, ma'am. Yes, oo. At that time, mga around 13, ko mo kay duwa kami ni Mr. Fernandez, ginambalan niya ang doktor nga, Doc, gusto ko, Doc, i-transfer na lang akong pasyente kay kung ano matabo sa pasyente, Doc, basi, parehas man lang taga-obra sa gobyerno, Doc mo. So, na daw nakibot ang doktor, bala, paghambal niya nga, basi, bala, Doc, nga, kung ano matabo sa asawa ko, ibaylo ko na lang ang serbisyo ko sa imo, kay pulis ko, Doc. Amo na. Tapos daw ang doktor bala daw namurag-muragan sa guro kay gulpil sa gambal sa kon nga dali di ikaw to contact sa Ambika City paghambal ni Mano nga pulis. Okay. So masubo nga hitabo ini. Anyway, ma'am, kung ano pa ang inyo sining nga mga dugang sining nga lihok kag kung ano man na mabulig sa bahin iya sa Bumburadyo at ma-extend man kami sang helping hand dira sa inyo sining karon nga pamilya, ma'am. Thank you, sir. Okay. Madamo nga salamat, ma'am, sa imo sining nga tiyempo kag maayong hapon. May hapon. All right. Diriwabit ang pamilya sang pasyente. So patal karon nga mga akusasyon sa bahin iya sang pamilya ni Mrs. Fernandez nga nag tuad diri sang ilang hindi maayo sining eksperyensya dira sa may provincial hospital sang probinsya sang Guimaras. Sa aton sining mga kabumbo, no? Hindi ko makapati nga nakontak iya sang taga Estados Unidos ang ospital nga the Medical City nga ara to siya sa Estados Unidos. Samtang ang doktor nga ari lang diri sa probinsya sang Guimaras, hindi iya makakontak sa nasambit sini nga pribado nga ospital. Now, ang pamangkot si diri, hindi makakontak o kung wala ginila ginkontak. Di ba? Now, ang pamangkot si Nadri Banwa, ginadala ang isa ka individual sa ospital kung ini ang may ginabatsyag. Ang sa pinaka general sininaton iya nga paghangop, galain matsyag ko, galain matsyag sa isa ka tawo dalon sa ospital. I-check sa i-assess sa mga nurses, hibaluon kung ano sini ang iya ginabatsyag, so on and so forth. Then ang doktor tawagan, ang residente abi, no, kag amo ang ma-check or diagnose or whatsoever, medical term, no, kung ano dira. Kag automatic gin inaiya sa aton sini mga kabombo nga ginapahibalo ang pamilya, ma'am, sir, ang ginabatsyag sang imo sini nga himata, amo sini
amo ning iyang initial nga findings namon. So ipaidalom naton siya sa nagakaigo sini nga mga tests to further bala iya nga mahibaluan pagid kung ano pagid ang iban sini nga posible niya nga ginabatsyag or gintunaan kung nga naglain ang iya sini nga pamatsyag kag nagpadulong kamo diri sa ospital. Now, isa pagid sa makatilingala kay nauna pa ya ang pag-inject sa nga antibiotic sandig sa panuaron sang pamilya sang sa skin test. Siguro may eksperyensya naman ikaw nga nagapamati subong ko nagalantaw sa Facebook Live sang Bombo Radyo Iloilo nga sa tagsa ka magpadulong ikaw sa ospital kag maglabot sa punto nga dapat ikaw i-admit now before paman iya sa kung ano ang itublok dira sa lawas mo, skin test ginanay una. No? Amo na ang commonly known na skin test para nga mahibaluan kung mayara sang allergic reaction ang imo sini nga lawas sa isa iya ka bulong, sa isa ka sahi nga bulong. So may history na ining pasyente according man sa iya sini nga pamilya nga ini siya ang mayara sang allergy no sa mga bulong sa aton sini nga mga kabumbo. Ti suno pa iya sa pamilya, suno pa sa pakaisa, sige lang to yung pinangtublok nila sang bulong sa pasyente. So imbes nga nagsakit lang ang tiyan, naglapot na sa punto nga na mild stroke na ang pasyente sa aton sini magkabumbo. No? And then nagapamilit ang pamilya nga i-transfer na diri sa Iloilo. Isa man ini sa mga concern naton karon banwa, bangod man nga ti kabudlay gid man tuod sa nga proseso abi. No? Sa pag-transfer diri iya sa mga ospital sa syudad sang Iloilo, particularmente kung private hospital. Kay ang iban sinimambal nga wala sang bakante, gutok na kami, so on and so forth. So hulat ka mo dira kung pila ka oras, kung may magwa, kung may ma-discharge, no? Iti ibutang ka mo diri naton sa waiting list. No? So on and so forth. But ang sense of urgency kung tani aton man sini nga ikonsiderar. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. O galing kiti siguro basi kung why man kita kahibalo kung ano iya ang paghangop kag paglantaw, assessment sang mga medical professional sang Guimaras Provincial Hospital nga daw kasubong lang iya nga gintreat nila ang pasyente, nga daw kasubong iya nga nagasufrer lang sang ordinaryo sining nga trangkaso or nagkutoy lang ang tiyan bangod nga nakakaon sa nga panos nga pansit. Hindi bla? Ti karon kay ang pamilya na iya nagpanikasog nga i-transfer ang patal pagid sining istorya banwa. Mismo na iya ang hospital nga mabaton sang referral amo pang nagsukma sa doktor. Silingyak, makapila na kami ka beses dok nga nag-reach out dira sa inyo sa Guimaras Provincial Hospital, ginahang up yung inyo sining nga telepono. Silingyati, kung kami ang kung kamo dira nagatawag sa amon kag ang balibad nyo hindi kamo makakontak nga ang taga Estados Unidos, nga ang taga California, kung ang kilala ko pa, nga ang taga California pa, amo iyang nakakontak sa the medical city kag pabalon, no? Nga ti matransfer na dira ang ila sini iya nga pasyente o galing hindi man na matigayon without the referral sang doktor. But aton sini iyang hawid-hawiran anay banwa, no? Luyag naton mangin patas. Kag luyag taman nga mabatian ang side karon sang certain Dr. Aguilar. Amo nang ginhambal diri sang
pamilya kag subong mati sa management diray sa Guimaras Provincial Hospital kung anong mahambal sini nila kay ti isa ka kabuhi diri ang nadula sa kon pamatian mo lang ang pahayag sang pamilya, panaysayon sang pamilya, ginpabayan sang mga doktor kag nurses dira iya sa Guimaras Provincial Hospital. Kasakit man iya para sa pamilya, mabatian ang istorya nga hindi gani uneasy, uncomfortable ang ila siniya nga himata, hambalon ka lang imo iya nga patuluga lang. Hindi gani katulog kay nagalain ang pamatsyag. Makabati ka pa sa istorya nga, yanon mo kay naga-inarte lang na. Tinuway taman ginalauman, kag the list naton iya nga mabatian ang mga amosi na iya nga mga side comments. Ang mismo magagikan sa mga nurses kag doktor nga kung tani sila ining ginasaligan naton, no? Nga maghatag sang nagakaigo sini iya nga medical attention kung ang aton sini nga pasyente nagakinahanglan kagyara sa sulod sang ospital. 25 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagapanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon diri sa Bumbuanay sa udto. Drainage nga ginakayo diri sa may West Timawa, Molo, nakabulasot dito ang manuglibod sang puto kay wais ang warning device. Lakip na diri sa aton sini nga mga kabombo ining adjudication traffic adjudication office plano nga tukuron kag magaserbi kuno ining dalaganan sa mga driver nga may reklamo sa pagpangdakop sa ila. Ini kay iban pa nga mga balita, balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kitos na nakaligad sa takna sining alauna, balik na diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover, standby sa kay Bombo Angel Tan. Ining Traffic Adjudication Office plano nga tukuro no. Kay amo kuno ning magaserbi bilang dalaganan sang mga driver kung may reklamo sa pagpangdakop sa mga traffic enforcer. Ihibaloon ta ang dugang sini nga mga impormasyon with the Bombo Angel Tan direktamente sa Iloilo City Hall Jail. Sa report, please come in. Dinalauman ni Councilor Romel Doron nga magaserbe bilang dalaganan sang mga tawo ang pagatukuron nga Traffic Adjudication Office sa tion nga may reklamo sa pagpangdakop sa mga dalanon. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Romel Doron, iyaging pahayag nga ang opisina nga pagatukuron mangin lugar kung sa diin masettle ang mga hindi pagintindihanay sa tunga sa traffic enforcers kag traffic violators bumotsyam. Suno kay Councilor Doron kung sa Public Safety and Transportation Management Office gid lamang
mapadulong o kung dalon ang mga complainant suguon lamang nga tiimbayran na lang para makuha ang lisensya, pero kung ara ang Traffic Adjudication Office matagan sa hustisya ang nagareklamo kag ang ginareklamo. Kag iban pa nga mga problema concerning sa traffic violation, maistoryahan diri sa sining Traffic Adjudication Office Bombocham. Patag sang konsihal tama ini ka timely para maistoryahan man ang dispute o konsubong, especially ang pag-question sa pagkuha sang driver's license sang mga traffic aids. Ginapananaw nga under ini siya sa executive branch kay Mayor Jerry Treñas, kag kung sa mga personnel naman nakadepende sa may Human Resource Department kung ma-pull out sila sa other departments o kung ma-hire sang bag-o nga set sang mga personnel. Nag-istoryahan man ri Bombocham ang pag-set sang budget since isa ini o kung independent ini siya na opisina. Dugang pasang natungdan, istoryahan o kung istoryahan nila ini sa may committee hearing para maplastar kag ma-present ang mga dapat iupod nga mga jurisdiction o kung ang power sang jurisdiction nila Bombocham kung diin sila asa kag kung ano ang function sini specifically. So far sa pagbase sa first reading, pasado na ini siya kag gin-refer sa Committee on Rules kag Good Government at the same time Committee on Transportation. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Romel Doron sang aton ma-interview. Create kita sang Traffic Adjudication Office. Tao, para mahapos nyo ma-recall, no? Tao. Traffic Adjudication Office so that all problems concerning traffic violations and contest, meaning kung may mag-question bala nga hindi gusto ang pagdakop o ay sasala gindakop siya, dira ikaw makagto ng opisina, no? Kung i-contest mo ang pag-apprehend sa imo. Kay so far daw wala ko nakita na dalaganan ang tao kung may complaint sila sa pagdakop sa ila samtang nagadrive sila sang ilang nga salakyan. Abe, kung makagto ka sa PST mo, ang balis ng PST mo, ti multahin na lang na kuhaan tong imo nga citation ticket, bayari to para makuha mo lisensya mo. So, kag ti kita nyo man how controversial ina sa damo gyapon ka question, no? Sang confiscation sang driver's license. So I have come up with a solution nga kung may problema isa ina sa confiscation sa driver's license nga hindi konforme ang gindakop mo kay ti kapati siya bi nga way sa sala ginkuha mo gid lisensya ya kag ang nagkuha hindi pa be legally authorized. So far amo ina ang aton nga kwan no, kalagtuan, no, ang Traffic Adjudication Office. Ma-create pa kita. We have to come up during the committee hearing kay the office na do what I have in mind is at least 3 persons ba do collegial na may chairman, may deputy siya, kag may member. So they have to decide that law kag as much as possible isa abogado headed by a lawyer. So ikaw yang nagareklamo, pwede ka man kadala abogado mo. Pwede ka kagto sa PAW or kung may abogado kaya nga imo, ti dalon mo At least dira yan, no, at least ka magbayad or you pay under protest, pwede man no? Kasi mo, okay mabayad ko, kundo kan, but under protest. Nga sa ulit, balik nyo ako nga bayad kung napamatudaan gusto ako Kaya sa subong wala sang opisina nga amo ina. Di, amo na ang power siya, pwede yan na ma-define ta. Ang may sala, pwede ma-suspend kung pagsala ang pagdakop. Recommendatory, depende. Recommendatory sa mayor, amo na nga i-set out pa kung paano na i-work out, no? Of course, it will be under the office of the mayor, no? Kung may sala abi ang traffic enforcer, nangilkil siya bida or hindi mayong pagdakopya, pwede mo siya kuananda at the same time administrative, no? Amo inang isa ka rason ko nga nag-create kita. So tanawon tada i-set out ang powers sang Traffic Adjudication Office
Initially, amo ginang main function niya is to settle sa controversy. Basi magkariglo man lang na sila, wala namang kaso. Pero kung magkasuway, gid, I think isa ina ka function nga kinanglanon naton ihatag sa Traffic Adjudication Office. Daw complaint, counter complaint, daw korte bla. So mangayo pata suggestion sa aton mga upod. Kay lain gid ya kung nagapangayo ka sang consensus kag suggestion nila. Bala mo mabuto man na sila pabor mo. Depende sa aton human resource, no? Kung kinanglanon basi may i-pull out sila sa iban, utang da. Kasi may ara man nga mga opisina nga daw non-functional naman bla. Kag ginatanaw man namon ang budget Siyempre may budget na when you create an office, pila ka personnel ang kinanglan. So you take into consideration sang budget. So that's why we have to conduct a committee hearing. Bala mo creation creation of office entails budget. Di pilaihan ka tao kinanglan sinada. Tanawon ta kung initially jutay lang ang kaso, kung gadamo kinanglan damo man ang personnel Siyempre may sekretarya May sekretarya, may stenographer, do korte gid bla. Do korte gid ang himuon ta. Kung dito ka gani iya sa mga US, sa korte kagid ang ginapailan kaso mo, kag dito kagid gi-explain. Actually dili sa aton amo man tani. Supposed to be you have to pay your penalty within 48 hours. Kung hindi ka magbayad within 48 hours, pailan ka sang kaso. Sa LTO naman niya, you are given 15 days. So ang aton may ginabasihan ng tabla. Hindi ba sa LTO ginatagaan kasang TOP, Temporary Operator's Permit, wherein you can drive 3 days pa na niya or 72 hours. But you have to pay your penalty within 15 days. Kung hindi ka makabayad within 15 days, kansilahon ang imo nga lisensya. So at the same time, basi makarecommend man kita nga i-cancel ang iya lisensya based sa iya apprehension. Kapit pa kung permi lang siya. First offense, second offense, third offense. Di may ara man nabing hindi ka bayad dayon. So pila iyan ka adlaw. Kag pabayron mo siya, may tagaan mo man siya 5 days, 10 days, 15 days, balong iban ka pangita pa man ang kwarta mo. So gina-consider tagi dira. So nga makandak kita sa committee hearing kag get the consensus sa aton nga mga constituents man diri nga maapektuhan Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Councilor Romel Duron regarding diri sa ginaplano nga pagpatukod sang Traffic Adjudication Office para sa mga ukon paglabi man pag-entertain sang mga reklamo sa bahin sang mga motorista kag mga traffic enforcers. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan. Manami ang plano ni Councilor Duron para ngati siyempre may dangpan man ang aton siniiyang nga mga driver, motorista kung sa ila pamatsyag daw unfair ang pagdakop sa ila sa isa iya ka traffic violation sa aton sini kanon nga mga kabombo. Pero pananglitan iya sa aton sini nga mga tagpalamati. Malawig pa niyang inistoryahanay or diskusyonan sa aton sini mga kabombo. Siguro, hindi lamang niya para sa mga traffic enforcer, kundi sa pangkabilugan nga nagagamit sang aton sini nga mga mayor nga dalanon. Naibaluan naton nga mga traffic enforcer, hindi man ini sila perpekto. Ang mga driver, hindi man perpekto, pero sarang sini nila nga madisiplina ang ila kaugalingon nga mag-abide sa mga rules, laws, and ordinances sa aton sini nga mga dalanon. Nagalabot man lang sa punto nga mayara sang pag-contest abi kung hindi magpadakop ang isa iya ka motorista. Kung maglabot sa punto nga do baison niya gid ang traffic enforcer sa kung ano ang iya siniiyang
violasyon nga na komiter. Nagalabot man lang ina sa mo sila nga punto, pananglitan nga mamangkot abi ang driver. Sir, ma'am, good afternoon, good evening, good morning, ano ang violation ko? Kag kon makita sa nga driver abi nga daw kalayo man iya sang violation ko sa gina-explicarya ni sakon or sa natabo or sa senaryo nga naglabot sa punto nga gin-flag down ako, tidira na naga umpisa ang paggabinaisay sa aton sining mga kabombo. Pero ako iya magabangko or diri ako iya nga side sa bahin sa pagdisiplina sa mga driver. Sa aton sining mga kabombo, disiplinado kag responsable nga driver. Hindi ka man siguro makangkon sa driver's license kung hindi ikaw familiar sa mga traffic signs, mga pavement markings. Now, anong butsilingon sang red light? Anong butsilingon sang yellow light? Anong butsilingon sang green light? Anong butsilingon sang stripes sa dalan nga malapit sa intersection? Kung may intersection, ano inang box or square nga may dako-dako nga ikis? Kung two-way or four lanes man ang dalan, ano inang butsilingon sang broken white line? Ano inang butsilingon sang straight line? Double straight line? Ti ining pag-violate sa traffic mga kabombo, traffic laws, traffic ordinances, traffic regulations, kung nakaintindi ikaw sa mga pagsulundan, ti i-avoid mo ina, likawan mo ina, para nga hindi ikaw maka-commit sa traffic violation sa aton sini magkabombo. Tinagadipindi man inaya sa driver, pero para nga hindi ma-questionan ang mga traffic enforcer, dapat educated man ini sila, educated in terms of nga hindi lang nila sa ulado ang mga ordinansa, kundi naintindihan nila ang mga ordinansa kay very crucial ina sa ilang nga pag-implementar. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti Traffic Adjudication Office, lawig pa niya nga istorya, maagi pa ni sa committee hearing, sa mga konsyal, istoryahan pa ni City Council, pangitaan pa ni budget, mangita pa tawo, so on and so forth. Pero kung sa bahin abisang isa ka motorista or sa mga motorista mangin disiplinado kag responsable lang kita iya nga mga motorista or driver, mabuhina naton ang trabaho sang traffic enforcer. Mabuhina naton ang nag-violate sa mga traffic ordinances, kag mahatagan naton ligwa mga traffic enforcer nga magdiliher sang dalagan sang trapiko, granting nga subong ang mga mayor nga dalano naton diri katunga na lang ang gina-occupy naton or katunga na lang ang sara nga magyan sa aton sini maslakyan kay ginpatindugan sa mga temporary stalls. So pananglitan may parahan magpundo sa kilid kalabanan sa aton sini iya nga mga mayor nga dalanon diri ti taga 2 lanes na lang or even 1 lane na lang, ti kung may parahan dira karon magatuga pa inisang pagpugok sa dalagan sa trapiko. Kag ti hindi lamang isa, 2, 3, kunti tanan nga mga motorista mangin apektado sini. Okay gid ning Traffic Adjudication Office pero ti siguro masatagan naton sa nagakigo sini nga pagtamod, kag mag-apilar kita sa mga motorista nga dapat mangin responsable kag disiplinado man sila kay kun way isang disiplina, kung irresponsable ang isa iya ka driver, bisan ano pa ni nga mga layi ang idihon sinadri naton sa aton sini magkabombo, lapason kag lapason man gyapon ini nila.
No? So ang liabi kung ako iya maglantaw, no? Ara iya sa mga motorista. Hindi naman pag ihaboy lang tanan sa mga traffic enforcer. Sa aton sini mga kabumbo, may kakulangan man ina sila, kay hindi man sa perpekto. But ang mga motorista hindi man perpekto, pero kung responsible kag disiplinado ikaw iya nga driver, ti laban-laban talagsa sa malaka ka lang siguro makakommit sang violation. 49 minutos na kaligad sa takna nga launa. Check naton si Bombo Jomar Villa. Ano nagkaroon ng sitwasyon to sa drainage nga wala sang warning device or warning sign? Nga under construction na nagali. May nakabulasot to yung manuglibod sang puto. Kag manugbaligya sang utan, nakuhaan sang kapinto nga sa milyon ka pesos. Sang kawatan. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Bobo Champ, no? Luyag ni karon nga tagaan sang Itulopangod sang mga pumuluyo karon sang West Timawa sa distrito sang Molo ang ining drainage, no? Nga ongoing construction karon sa may nasambit nga barangay. Kay based rin sa mga pumuluyo sa area nga may nakabulasot na, no? Nga manog baligya sang puto sa may nasambit na area. Kadungan manini sang pagtupa bala, no, sa mamunog nga ulan at ang resulta sini pagkabara, no, sang tubig sa lugar at ang pila ka mga agi sa area away sang hibalong at may ongoing construction gali sang drainage. Amo to gani sa vendor ang nabulasot kag napayag ti mga baligya ito nagkalabasa pa, no, sang naglabay sa may nasambit yung lugar. Kay ang concern din sa mga pumuloyo nga ginabayaan, no, sang kontraktor abing nga way gibutangan sang early warning device, no, based sa pila dito ka mga pahayag sang residente sa may nasambit yung lugar Bombocham. No, kag isa pa din sa concern nila nga ginapalabot na kung tani way anay gin bakbak bla, no. Kay ang ining drainage toon ini siya sa footwalk Bombocham, no. So kinahanglan gid nga gubon kaya muna nga kung maglabay sila subong nagapanglihid, no, ang mga tawo sa may nasambit yang lugar. So ang isa tani sa gin palabot nila diri ka concern nga kung tani way anay gin ubos ka bakbak ang area lang anay tani nga gin bakbak nila nga semento ang area kung sa din sila nagaobra. Kay karon akon basihan naton diri do almost mga 15 metros gid, no, ang area nga ginbakbak nati karon way pa way pagid ni atandog, no, only ang semento lang sa may ibabaw kay dito pistasunhan naga-construct karon sang sining pag-obra sang sining drainage system sa nasambit yang lugar sa Luzon, Manila nga tani tagaan ni karon sang Itulopangod man sang kontraktor kay subong bispera siguro sa may West Timawa, no, buwas pista nila basidamo pagidla ang mabiktima karon nga mga pumuluyo nga tinagalabay sa lugar, especially ining mga buguhanon Bombocham. Ipabati tabla dire, no, ang pahayag dire ni Ma'am Marilo Ocampo. Actually, tupad na ni siya tupad na ni sila balay sang sining ginaubra karon nga drainage sa may area, no. Ti ang concern niya kay dumayara ni sila namatian at mabudlay sa ila sini karon nga pag sarayo kon masangkad pa, no, kung malapot pa sang sining gina-construct nga drainage ang ila sini karon nga alagyan sa may nasambit nga area. Ipabati ta sang may review diri sang Bombo Radio. Nga week siguro, daw mga 1 week na siguro sila nag-start. Ika 2 weeks na siguro subong. Pagka Monday, 3rd week na nila nga ginsukwan. Tigaling kiti amo na wala nila gin bala nga instruction nga ginamat-amat lang. Kay ginbakbak sa mga tao hasta direct. Paano na kami karon kung hindi nila matapos kay maabot boss ang amon patay mo. Oo, paano wala kami likawan. O din kami maagi. Ang mga bisita, kung mga parentihan naman kung din maghalin, may bisa kami mahalin, may tagaharo. Timing gali kay pista bang boss day? Pista bas, okay lang yung pista, 1 day lang na niya. Ang patay kuya sobra 1 week.
mga bisita, pati mga... Ang akon yung mga bisita, mga kaparentihan, kaya nga dalaw di sa akon nga nanay kung napatay mo. So, bali ang nakita, pag yung nga concern, dire kay negligent kayo, duway ko na na butangan signage, kaya may nahulog, yun makuno de. Nahulog ng manok puto, nahulog, sinisang mga kabatante, aga pa mo. Siyempre, way ko kakita. Pero ang mga bata, yan, naghambal nga, nagpagkuhan niya da, nahulog. Isa, nabasagit ko nitong iya, baligya to. Waay, gid. Way da signage, Bisa kung bagwanon ka, kibot ka gid man din, no? Nagakalakibot man iban, gakalatusmbong man iban, galing kiti, kung iban mga bata, ya, sige na lang, swimming na lang sila, ya. Kibot live, may mga kabilya pa ng tagoro. Way pa man da kabilya. Kaya ti, nakutan pa man lang nila. Dito sila halin sa balay ni Kagawad mo, pero wala pa matapos ang ilang lawig niya, hasta pa na da sa may taytay, da sa may kwan, ho? Do, amo ning main drainage sa barangay nyo. Hindi man, siguro. Kay may main pagdada sa gwa. Bag-o lang ni digin butangan drainage. First time ni nga drainage, hindi ni sa drainage ng kayo bala kundi ibag-o gid nga butang. Install gid niya. Hindi ni Mayo man tani kung maumano-mana kag matabunan na bla, no? Tani humanon Manila kag tabunan biskan kun hindi tani nila mahuman, butangan nila sang alagyan sang tawo. Oo, temporary nga makatapak ang tawo nga hindi matusmog, hindi malutakan man bala. Kag makaagi gid dapat ang tawo. Para sina dira paano ang tawo nga dito gahalin gaagwanta na sang tubog asa sa hita mo. Hindi na maagi ko to alin sulod. Di naglikaw sila dira diri sila naagagi sa pihak nga balay. Ti kamiya wala kamiya likawan gid riya. Kay kun hindi na matapos, hindi man di matapos, ti wala kamiya likawan. Tiya mo to ang pahayag dire ni karon ni Ma'am Marlo, no? Actually padulungan ta gid ang area dire ko bubusam kag nakita ta ang sitwasyon. Medyo dako giman sa drainage, no? Kag ang isang kutkot siguro do mga 2 feet ni ang kadalumon, pero dalom pag ini kuno sang nag-ulan kay ti nag-stagnant, no? Ang tubig sa rin pangod ngiti wa gid mag-connect ang drainage system, no? So may nasambit nga connection sa ni gin padulong sa disipo ng barangay na Limpipok ang kapitan sa may West Timawa Molo, no? Bali ang ining pag-construct sa drainage under ini karon sa barangay, no? Baligin budgetan ini sang barangay Bubutsam nga do 20% kini sang ila sini nga whole budget ang ginalat sa Mansambit nga area agod nga maganhaga, no, ang pagbaha sa lugar. So ginkuha nilang kontraktor amo ni ang construction dira sa Mansambit yang area. Kag nakalapot naman ni kay Cap, no, ang ining concern kag ang ining isa ka individual nga ti nahulog ko na abulasot sa may sining nasambit karon nga drainage, no? Kag gusto kay Cap TBC sining nga pagkonsisa away man kuno sa drainage, no? Ang akon way man gali sa signage ang ining gina-construct nga drainage kag mismo, no, si Cap ang nagkadto sa kompanya, no, sa kontraktor kag gin-inform ang ila sini karon nga concern sa lugar nga kung tani sa sunod nila nga project kung may mga may mga area nga may pamatapos tani butangan nila sa early warning device, no, kung sino kung malabag no, nga hindi magyan sa tawo agod hindi na kung hindi na masulit, no, ang ining nasambit karon nga insidente sa may nasambit nga area. Kag willing man si punong barangay magsipok nga magabulig kay may concern man likat sila sini nga muluyo ang amuman nga kaso gibuligan niya man kag kun ano pagid ang mga concern pabeti willing masikap, no, nga maghatag gabi pinansyal kun pabulong dra sa mga pumuluyo karon sa Mansambit nga area. Sikap magsipok bala Bubutsam sang papakigungutan dere sang Bumburaryo. Islaga kay Oliver. Oo, dako na kontraktor. Nuwe. Sa tupad bala sang magliko ko bala sa Timawa diri ayon. Pagliko mo sa Timawa may ara na nada diri baliko. Ti tabo nga na. Uli lang kuya kabalo ay kuya kabalo.
Kung nagkanto sila sa akon, sa una paghulog na sang bayi, gin pa baydan ko man to sa ospital. 6 mil to bayad ko mo. Ambot ko na nutong pila siya kay ginagpakuan man ang ko to. Siya man to nagpasalamat pa sa ganik sa akon. Ti ang puto nga na ko no nagkarahulog puto ya. Isugo ko sa bala maagi da, balaan niya gid nga liko na da. Karon pero bisan pa kung nagkanto sa sakon, pila gid bilis ang puto yaw. Ang tao nga nagareklamo sa akon, nga nakater ko gid abisan pigado ko noy. Way ko yan nagapaano, malukoy man ko. Bali ang background sinigalikap sa project nga ni iya ka barangay na budget. Oo, yan na sa budget. Daw 400, pila na pala lipat ko wow. Daw 300 kung 400 na. Oo. Mali ano kalaban na? Ang 20% na sang barangay kay 4,000 amon ira mo. Di ang iya 20% dira ko ginkuan. Kay sang nagligad gin pa third floor ko sang barangay. Kada tuig kung may ano kay hindi kami kapangayo sa city. Balaan mo private property ni tanan. Ang ginahimo ko kwarta na lang sang barangay ginalampos ko dira. Kada pila na ko nga ang pagpungko ko sini puro ni way ni mga ano ang una ko nga ginhimo ang barangay hall na tigil na dala sang ano ganina nang oy dining. May gym na kami. Hindi man ko kay puro lang ang ako nubra ko hindi putok drainage. Tinakol na ni attention nila kap gap nga ti di na masulit. Kaya ang concern na nga way sang warning sign bala nga ti ongoing project. Sang primero gid man naglakat sila. Way warning sign gid man inakigan ko gani sila. Kay ang mas mga balas nila diri wala makwa. Agintigan naman sila. Inakigan ko ti karon nagaobra na sila hindi na kwanan ko. Galit sa pera, galit din si Kap Nili magsipok kay talan nga pundo ginalampos siya sa proyekto. Oh. Pero amo na bala Bombo Jomar, hindi niya kinanglan pa yang tagsa ka may proyekto. I-remind pa sila sa pumuluyo, hulaton ta pa nga may mag-ungad dira, may magkabulasot. Responsibilidad na inaiyas ang kontraktor kay nadala na sa kontrata ang pagbutang sang early warning device. Para nga makita sang pumuluyo nga mayara sang ongoing construction dira ti hindi anay maglabay dira Hindi bla? Ti karon kon wala sang warning device na dira sa aton sinimatag palamati ti parehas to blah malikap sino nagsugo na sa manugputo nga dira magyaw. Bala may gina-construct dira. Ti nabalaan ta ni isang manugputo to may gina-construct dira kung may warning device galing kiti wala sang warning device. Mga batinggilan gini mga kontraktor diri sa syudad sa nga Iloilo. Basi kung disipulo pa ni isang kontraktor bla nga kilala ta Joms. Amo na, bangod na tinakol naman ang tensyon ng akigitok no skap mo. Dapat yun lang akigan sila ni Kap. Pero tani, hindi man nila, Joms, hindi man nila pagpugtason si Kap kay ti may edad na nga daan si Kap. Sagad pas layla ka pinugtas na kay Kap. Makigani karon si Kap kang ilampos naman daang pundo sa barangay sa mga proyekto. Tapos gid. Namin na kay sa proyekto yung nalampos. Siya mo na. Si Bayo man kay nami pagintani kung lampusan yang alimpuduhan sa mga salawayon nga kontraktor. At least na ano yan man na-mention yung matigin call out naman ng atensyon. Siguro pagkita pala nila kay Kap taho na sila bubusat kay kung lang tao mo si Kap isang di kamba doon kapangakig na mo. Anyway, Joms Quickie lang tabi sa sining makawat to nga nakuhaan sa CCTV footage mga 500,000 gini na dali Yes. Nakuhaan ni siya sa footage no sa may Iloilo Terminal Market. Actually diri na sa may corner sa Mabini kag Adelio no nga corner Bobotsam. Ang ining vegetable stand sang sining isa karon ka fruit vendor nga nabiktima sa salisi no nga hindi magnubo sa kung hindi magsobra sa 500,000 more or less ang nakuha sa sining kawatan subong gid lang aga. Based sa pagpangusisa naton kay Mama Rosemary Catalbas ang tagiya sang
vegetable stand Bubusam. Nakibot ini siya kami duwa ka personalidad nga nag-approach. Tapos ang isa ni naka-helmet, tapos ang isa amuman, pero ang bayo sa isa doag itom, kagang isa do pulang may mix. Dito nga ang isa kuno do nagabakal, tapos ginidarte nila, pero ang isa nagibot sila nga dito likod. Pagkabot sa likod, dito nga nagdiretso sa kuno sa may rep to sa unahan, tapos doon nagapanilag, tapos nagbalik diri sa may kasir. Kung sa diri nagaplastar ang tag-iya, pero nagatalikod sa Bubusam. Amot ang wayo man tulupangdan nga inkuha na tugli ang belt bag nga may unod diri karon nga hindi mag sobra sa 500,000 pesos. Di ang kwarta nga gamiton inugbaya pa ni tani nila kuno sa ginutangan. Nila prote o galing amo na yung tabo. Sige pa-blatter na to nila agod nga may idea na Joms may idea na kung sino ning kawatan ginakuhaan sa CCTV footage kay pakita yan na sa mga pulis ne? Pakita yan na kay wing ni karon ang follow-up operation kay David basta-basta kay naka-helmet. Pero mabala na nila hagyo sang lawas sa saulado naman sa mga kapulisan di mga kawatan laban-laban sina may tuksoon ginadring mga kapulisan ta. Anyway matian nato na si Ma'am RMC, si Ma'am Rosemary Catalbas. Bali ano gid natabo kay na ma'am sa aga ma'am? Ay, wala ko gani katulupangod nga may tao nagsulod. Okay. Tapos kay ginapagwa kong lamisa sa tinaw kong isakyan ko sa sikad. Tapos nagkadto ko to. Wala ko kabalo nga may tao dagali o. Oo, tapos gimbilin ko ding bago sa sulod, ginipit ko gito sa likod, lagi na damay nakabalo mo. Tapos gulpi lang may nagwa ko, may nagbakal, upo dyan na tuguro. Dasun may naglabay sa kilid ko din siya nagalin, na gano'n na siya, mo to da yun. Nagdaldali sa lakat, gimbalik ko ding bago, wala na, tigin palagas ko pa sa wala na gid. Udasig sa magano, kay galing upo dyan tong motor, nagtandar agora sa motor, lakat na sila. Matsurahan mo? Hindi, naka-helmet sila nga duwa. Ang isa to kuno do ginapatihan nga amo tong yang kun sabay. Sa lookout siguro. Anong iyato ginimo to duga bakal? Nagabakal sa Mumbai, binili niya gani dito sa punta sa kita mo sa CCTV. Nagasinya sa amo na nao. Ano na? Okay. So, Bombo Jomar, kung na mo sining sitwasyon nga nabalaan kundi ni Ma'am Rosemary Catalbas gin butang ang iya sini nga bag nga may unod sa kwarta. But silingon nga may ideya ni sila. Kag ako dako pagpati ko nga kung hindi man masami sila dira nagapangumpra, nagakanto, hindi man naguro magliwan da basi kon inside job man o kon whatsoever ang nasambit sini nga sitwasyon. Kiti ambal gani ni Ma'am Rosemary sa niya way gidad sa may nakabalo sa kunding kung imbutang akon nga baga. Bombo Jomar? Actually, isang nag-approach ng duwa ka individual, ara pag uyata niya sining belt bag Bubusam. Hasta suli nga ang belt bag ang ibutang nito sa may ila sining druga tapos may cashier nga area, entertain sa tos customer nga duha tapos tawag isa way sa balon ng sulod na to gali. Hasta nga tiulay na tulpangdan nga nagapagwa na. Actually, naka-mention man diri si ma'am nga amula ni kuno nga bench nga nakauyat sa kamo nakadako nga kantidad Bubusam mo sang gibayaran sa sang utang. Okay. Sige. Pero in the rest of the day nga ti iban way man kuno sa do amo nga nakadako nga kantidad. Amo na ganito nga lahan nga ti tano na nabalaan to nga do amo nga kantidad ang yatan nga nakadako. Bubusam. All right. So muna, ang latest director sa mga areas ang Iloilo Terminal Market. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kita Bombo Jomar Villa. Ari naman, Kernel Juriste Coronica, sir. Diyan dumano. May kinawata ng mga negosyante. Ini magdubo sa tunga sa milyon. Sa nagligad to, tiyaw-tiyaw lang guro tong sa slakyan nga nagapang stats to. Pero subong yan doon dagkuanay na kag doon nagabaris na gina mga kawatan rin sa syudad sa Iloilo. Duway nadlok sa ton sini nga pulis? Mag-amo sini banwati do makulbaan, magkitaya sa mga kawatana kay do mas maisog pa sila sa aton sini mga pulis subong magpatigayon sa pagpangawat. Diamakon mo, inugbayad pa to sa utang sining negosyante. Dugang karon libog ulo ni Ma'am Rosemary Catalbas ni kung paano tumabayaran ang mga kautangan niya ni.
Kagati ko na mo ng sistema nga paano nabalaan nga mo sinakadako nga kantidad ang ginauyatan subong sining negosyante at ilaban-laban na may ideya gina. May kung wala man sang direkta nga ideya, may ara na sang nakahutik nga amo ni subong dako nga kantidad ginauyatan ni boss. Mahusisa na dira tanan sila ma'am. Lapaw nagkikita sa latin sa aton sining pangalagan 9 minutos na nakaligad sa takna ng alas 2. Ini si Momot Shama Blanco Hover. Gabilin sa imo sa mananayang nga hapon. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa NOV agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 28 to June 3, 2023. Ang Hunyo 2, amo ang first Friday sang bulan sang Hunyo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto, kag bisan hindi man mga deboto, sing Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday masamo nga petsa. Sa Latolda, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. On June 3, Saturday, the Valhalla Band is full of excitement to treat you with their wide variety of songs sa 2 ka oras kag tunga nga musical excursion. Sa concert at the plaza, mag-kick off alas 6 sa gabi. Sa among nga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs ay ga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 4, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tiun sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission
Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Weekend, good afternoon yun sa inyo mga kabombo. Welcome sa KLP. This is Tita Regine. Ready na ka mga mag-travel? Who wants to go to Saudi Arabia? Hindi na kinanlan passport, hindi na kinanlan sang visa. Mati lang gin. O pod lang gin diri sa KLP because magapa Saudi Arabia kita. So sa nga hapon, as we're going to interview ang aton nga winner si Shagala sa Saudi Arabia.
Isn't that exciting? And of course, sa ating mga letter senders for this week, something very exciting also awaits you. Wow! Ang ating announcement, ang revelation natin later on. So ato naman, panibagong winner para sa sininga si Mana to also win, just like Jagala, sang 1,000 pesos nga cash. Gani ready na kamo dira mga kabombo. Of the 9 na nakita, of the 9 na naman kita sa sininga hapon. Let's hold hands and enjoy the ride. There is a KLP again with Tita Regine. I'd like to open up the show with this song coming from the Bombo Music Festival. Nagikan kay Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gataslao, Someday When I Am King. Mayong hapon. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live a dream in a different realm. My fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream in a different realm. My fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't made. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't made. You and I will reign someday when I am queen.
Someday when I am queen. Pero queen ako kaya ako niya nga name, Regine na. Someday when I am king, Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. Oras naton, 23 minutos makalipas ang alas 2. Lakat na ta. Sige, kato kita sa Saudi Arabia. Ara na siya! Wow, ang iya nga attire. Daw full regalia sa Saudi. Joke lang, joke lang. Sige, ari siya. Kaya na-welcome gid naton, Shagala sa Saudi Arabia. Hello, Shagala. Good afternoon. Good morning here from Saudi, tita. Ano oras nila subong? 9 a.m. Sige, good morning sa imo, kag sa tanan dira nga mga kaupdanan mo, and basi may nagapamati nga mga taga Saudi. Good morning from Bombo Radio, Iloilo, halin sa KLP. Amo gid nang imo nga attire when you work? Yes, tita. Kay ako na amo daan, tita. Malam siya. Tapos ang iya bata, siyam kalalaki kag isa ka babae. OMG. So taran, if you don't mind, ano imo work? Ano imo work? Householder worker, tita. I see. So tanan na sila ano mo? Serbihan mo? Bali, ang akon amo, tita, is malam. Ang ilagid nga nanay, amo gid na ang akon nga ginaserbihan. Ang akon nga amo, bali ang isa niya kabata. Bali amo gid ang nakapangalan sa akon nga kontrata. Pero ang iba niya nga bata, ang mga lalaki, diri man siya sa may kilid man sa amon nga balay, may balay man sila. Bali ang ila di nga balay is 3rd floor, and then kada floor may ara sa nga bata. This man. Okay. Pero amo lang to ya, ang malam lang yang imo nga pinakaamo gid. Oo. So siguro lang ako. Every once in a while ginalihog-lihog ka lang nila, no? Kung pwede nga malihog. Hindi lang once in a while. Gali. Almost mga kapariho kapita. Ay gali. Carry pa, carry? Carry, tita. Ano ka na kadugay? Ma-end na ko this September. Since? Since September 2021. 2 years ang imo nga kontrata. Oy, excited. May nagpauli na sa September. Pwede ka pamangkot nga nga siya gala. May meaning or wala lang? Shagala or kadama, amo na siyang tawag sa amon diri. Mga kabulig. In Arabic. Okay. All in Middle East. So, basta nag-work sa sulod sang panimalay, ang tawag sa inyo, Shagala. Amo na? Shagala. Alright. Well, anyway, Shagala, congratulations sa imo ya. Ang iban, isa lang kananay ang may importante nga role sa iya kabuhi. Puri ikaw, hindi lang isa, hindi lang duha, kundi 3 gidya ka mga nanay ang may significant nga nahimo sa imo kabuhi. Sino ini sila ang luyag mong hatagan sa pagpasidungog kag pagpasalamat? Well, unang-una, tita, ang ako nga biological mother. Sorry. Oy, umpisa pa lang, gatulo na ang luha ta. Relax. Okay, kalma. Sige. Agapamati, family mo di subong ay. Ako na subong, tita, may ginagawa. Oo. Ano man sa kapo sila, tita? Okay. Sige. Sino ni sila? Umpisahan sa biological mother mo gid. Ang ako nga nanay, ingot balay lang manamon siya, neighbor lang manamon. Halos, adlaw kita ay man kami. With my real family, mga utod ko. And then si mama, dito kami sa may tabok ng kumba. So, taga syudad ka gid? Syudad sang Iloilo? Hindi. Okay. Diin? Hindi, tita. Bali, sa Capiz, di kami tita. Ang ako nga tatay is among taga Iloilo. I see. Alright. And then, that's your first mother, biological mother, and then, ang imo nga adoptive mother. Adoptive mother. Yes. And now, ang ako nga mother-in-law. Kanami ilang gid, no? Yes. Kanami ilang gid. You have 3 mothers nga may mga significant nga na himo sa imo nga kabuhi. Pila imo nga kabataan, by the way? 3, tita. Ara sila subong sa mother-in-law ko.
Aha. Your husband is working, diri siya? Yes, tita, dira sa Iloilo. Okay. Nga una pa lang about your biological mother, nagtulo na luha mo how, abi istorya kami. Anong natabo nga ang ginhatag niya ikaw sa imong adoptive mother? Bali tita, ang istorya sina is 2 months old pa lang ako. Bali, ano na ko mo, masakiton ako, bali ika-4 ako sa amon nga mag-utod, bali ang lalaki, tapos kapid, tapos ako. Tapos, ang ara man ingod balay man lang namon ang akon nga tiya, mga 30 man namon ingod balay namon. Galing kay ano bala nga, masakiton ako, tapos, ano lang adong, ano bala hindi kaya ni nanay nga, kumbaga sagudon kami, tapos si lola ko, ginasagod niya man ang mga utod ko, nga taslo kabilog. Amo na. Tapos, inaya si Mama Linda, ano na siya tita, may ginaalagaan man na nga bata, nga taga dito man sa amon barangay, bali ginapaalagaan sa iya. Bali, which is, noon gid siya nga, nang mahilig sa mga bata. Gapang alaga gid siya yung mga bata. Oo, bali, wala man siya nagabaton sang dako nga sweldo, basta kung kunyari may ang ilang mga parents sa mga bata may ubra, siya ginabilin, which is ano niya kit, gusto niya gid nga magbantay lang muna. Tell us about the family of Mama Linda. Si Mama, si Papa Joe, bali ay labata is anong kabilog, puro lalaki na dako na tita. Bali ang subang amo na sa Malinoy ko sa Bunyan. Okay. Ano lang man, simple lang man ang ila pangabuhi, farming, bantay karabaw, muna mga pamugon. Simple lang gid, as in, nagdako lang gid ako yung simple lang gid dito. Okay. So, sa ginbilin ikaw sa kay Mama Linda, you're only 2 months old. Ano ang say ni Papa Joe? Ano ang say sa mga kabataan? Ano gid tita bali halit na gamay kong istorya naman ni Mama. Una nang hambalang ni nanay sa akon nga bantayan ng kuno danay kay amo na mangita sa sangkumbra. Kay si Lola hindi na makaatipan sa mga utod ko. Tapos ang si tatay naglakat man sa Manila nga mangita kuno obra muna. Pero wala na nagbalik. Wala na sa amon. So in short, if okay lang i-mention ko, you came from a broken family. So naguba ang pag-updanay ni nanay mo kag ni tatay mo. And so that's why ikaw nagkadto ikaw kay Mama Linda. At first, hindi pa magpati, no? Hindi pa magbaton sa imo si Mama Linda kay nga ba siya basi kuno kun sa ulihi bawion ka man lang sa imo nga mother. Tell us about this. Oo, tita, kay hambal ni Mama kay nanay niya. Nang sige bantayan ko ni na muna. Tapos ang nakakita na si nanay sa ubra, may ubra na siya. Una naghatag pa siya sang sustento kay Mama. Gatas, mga kung anong kinanglan ko. Pero after ng mga pila ka bulan, amo na to gali nakakita. Tapos sa gali sang bago nga bana. And then wala na nagpadala. Si Mama nagitanan nang sa akon, naghasag. Okay. Masakton pa kay madaan. So, kumusta man ang pagtratar sa imo sang pamilya nga ini, ang mga kabataan nila, si Papa Joe, tapos si Mama Linda? Ay, tita, as in gidya nga kanami gidya sang pag-treat nila sa akon. Do as in special gidya. Hindi parehas ang iban nga, tuon nga balaan ko man nga nang hindi nila ako tunay nga bata, hindi nila ako kadugo, pero sanan gidya tita, sanan gidya nga kinahanglan ko na provide nila. Makanami, no? As in, kumbaga, ang akon nga life, lang siya, hindi siya tuon, wala siya tuon na hambal nga, swerte-swerte gid through ginbutang ko ni Lord sa isa ka lugar, kundiin nga feel ko gid tita nga love gid ako, wala gid nagkulang. Okay. So, sobra-sobrang pagpalangga sa imo, hindi lang ni Mama Linda, kundi ni Papa Joe. Nga amo man ang
tindog bilang imo nga amay, and of course ang imo anom ka mga manong nga isa sa ila amo nang imo nga maninoy. Can you tell Yes, us tita. why are you crying? Galain buot mo kay nanay mo? Nga ginhatag ka? Kapali, tita, galain gid sad to. Halin sa gamay ko, si nga ang akong mga araman si nanay, mga utol ko, tapos si nanay may bago na nga pamilya. May duha sila ka bata sa maguli nga bana. Sad to gid tita ano gid ko. May bisan feel ko man sa mga utol ko nga may something nga kalain kung buot tungod kita mo ba lang nga mga utol ko naga-suffer nga hindi mahatag sila ang gusto nila. Kumbaga, nagapakita man sila sang love sang parents nga dapat ihatag ni nanay, ihatag ni tatay. Pero ano ba tita? Siyempre, ginapalabi pa niya ang duha niya ka mag-unga ang bata niya sa ikaduha niya nga bana. Which is, kumbaga kung ano ang ilang gusto, isa lang nila kahambal, makuha nila dayon. Kami wala lang. Okay. Ara lang kami sa may kilid, amo nang ano ba lagi hambal nila nga nagatulok, mga sang masilulupon. Do kanta. Okay. Ikaw, ginhatag ikaw, and you went into good hands. Ikaw ginhatag ang tanan nga kinahanglanon mo, ginhatag ang pagpalangga nga kinahanglan mo halin sa mga ginikanan nga nakilalaan mo. What about ang imo yung mga kauturan? Paano mo nabalaan nga mga utod mo na gali siya? Kay 2 months old ka pa lang. When did you know? When did you learn nga hindi gali ikaw tunay nga bata ni Mama Linda kag ni Papa Joe? Halin tita sang gamay ko, ano man na nila, ginaistorya man na, pakilala gid nila kuya tita. Halin sa side ni nanay, sa side ng tatay ko. Kilala ko gid sila tanan tita. Halin sa gamay ko, isa man lang kami sa barangay. So wala maginlipod sa imo ang tanan? Wala gid tita. Ikaw? Wala. Yes. Bali, ako pa na tita, nag-approach sa ila. Nga, kumbaga, ako parinti niyo ko gali, mga muna. Wala uton niyo ko gali, mga muna. And then, paano sila mag-react? Wala lang. Siyempre, dito ko sa kita man nila ang sitwasyon ko sa may kanday mama, nga special gid ko. Muna bala. Mga ano na mga utod mo? May babae ka pa nga utod or puros man lalaki mga utod mo? Bali sa nanay ko din tita, 4 kami. Lalaki ang subang kapit, babae lalaki kay ako. So 2 ka lalaki, 2 ka babae. Oo. Okay. Tapos sa ikaduha naman ni nanay, babae naman kay lalaki. Okay. So ikaw may family ikaw nga namatan. Ining 4 mo ka mga kauturan, wala. Who was taking care of them? Ang tatlo. Who was taking care of them? Oo. Si Lola, tita. Bali, ang magulang ko nga babae, ara man siya sa tiya namon. Which is, ginapabalik-balik man sa kay nanay, kay Lola, kay sa tiya. Namon kay ingod balay man lang. Kay bali, ang balay sa tubig ni Lola, kag ni Lolo, dako na siya gintunga, ang pihak ang kay nanay, ang pihak sa tiya namon. I see. So ikaw daw nami no? Ang imong nadakan, you were raised sa isa ka family nga very loving, and ang mga manong mo super supportive man sa imo, especially sa imo nga pag-eskwela. Ang nanay niyo is ara malagda sa the same nga lugar? Oo, ara tita. Okay. Isa lang yun kami sa barangay, halos adlaw-adlaw sa ay kami. Oo. So kanto-kantuan niya man ni mga kauturan mo, as in kumusta niya man, ginalantaw kung ano ang sitwasyon, anong kinahanglanon? Ara man tita, ara man sa iya, kay dira man siya gi-install sa balay ni Lula. Isa lang sila ka balay ni Lula, ko ang mga utod ko ara man. Tapos galing lang no kung makita ka sa imong mga utod or magadto ka to sa ila, do ka cold ka distance sa ila. And you believe, no? Nga daw, ga-jealous sila because ikaw nami ang natupan mo. And then, galain pagid ang ila nga buot because they saw nga ang 2 ka mga kabataan sa imo nga mother sa iya nga second husband. Daw iniya ang tanan nga luyag, ginahatag sa inyo nga mother kag sang iya nga bago nga husband o favorite. Tapos daw biya niya ang imo nga iban nga mga kauturan.
So kung galain buot mo sa mother mo, mas naging siguro nga galain buot nila no? Kumusta man ang mga nadangtan nila? Okay ka. Bali, subong may tinapusan man, okay man kay akon nga magulang, subong nga lalaki, stable naman siya kay nakatapos man siya vocational course. Ang babae, hopefully subong successful man siya nga business, upod man niya iya kapil. Okay. So may communication ka mo? Yes, tita. Ka-communicate kami. What about with your father? Amo gani tita, si tatay ko, 2 weeks pa lang po din sa, pag-abot ko din sa Saudi, 2 weeks pa lang kag nagtaliwan man sa. So wala nang inyong nga father. Okay, 2 years Pero daw wala naman gani na sa mga utod ko. Sa akon kay ako lang sa amon mag-utod, kami lang niya sang akon nga magulang nga lalaki ang subang namon, kag ako ang makita. Personal si tatay. Okay. So kanami isang pagtrato kag pagbaton sa imo sang pamilya ni Mama Linda. Ginbalikan mo man ini sila no, pinaagi sa pagiging dedicated nga estudyante. Kumusta ang imong pag-eskwela? Sinong nagasuporta sa imo? Si Mama gid tanan tita, halin gid sang pag daycare ko, sugat tulong, grade 1 ko, walking distance man ang malay namon hasta sa school. Ano man, may mga friends man ko, as in sila gid provided gid tanan. Kakadlaw pa ko nag-ani tita sang tiki nagaano ko kung kita nagamuse ako, nagapakilala ako. Ang ako nga apelyido, kag ang apelyido ni Mama lain. Ang tawo nagakadlaw. Ay, amo na man nga ala ini nanay o muna. Kasi pero ako ya, proud ko ya nga amo na kay balaan man halos buong bilog man nga barangay namon. Balaan man nga amo na ang story ko. So which means nga hindi ikaw legally adopted. As in, alagaan ka lang gidya, wala papers. Wala dita. Kay hambal ni Mama, kasi nga hindi niya kuno pagkuaon ang karapatan sang akon mga ginikanan. Kasi at the end ginikanan ko man gyapon sila. Kanami lang gid sa iya no. Yes. Kanami lang gid sa iya nga thinking. Pero ining si Papa Joe mo nga amo ni siya ang nagtindog nga imo nga amay kag I'm sure ginpalangga ka man sang tuman. Yes. Oo. Super gid dita. Pila imo edad sa do early pa ya nga nadula na si Papa Joe? Bani mo ni Mama, ang bana ni Mama Linda, ang imo nga mga adoptive parents mo ni sila. Oo, tita. So pila lang edad mo sa nadula na siya? 7. I see. So very young pa. So that means si Mama Linda amo gidya ang nagbatiti sa imo. Hasta nga naghamtong ikaw. Okay. Buligid man sa akon nga mga utod. Tapos all out gidya no ang pagbulig, pagsuporta, pagpalangga sa mga kauturan mo nga ginakabig mo gid nga mga utod mo. Kay because sila wala man ka pang iban-iban sa imo no, dumanghod gid ang ila nga pagtutar sa imo. Oo, sombra pa gani tita kay gid ya. As in kung mahambal gani isang utod ko, as in mga prinsesa ka gid dito ya. Okay. Prinsesa gid ko ako dito. Ti kay only girl ikaw no, ang natabo is the apple of the eye kay sang tanan-tanan. Anom sila ka maguluto, tapos ikaw lang isa bayi. Ano man ang hambal sa imo sa mga tao sa palibot sa pagsapupo sa imo ni Mama Linda? Matigambal sila nga. Nga kasurte gid bala sa imo ta sila niya kay tanan-tanan kay ara ka kay mama mo nakakanto nya si nanay mo bisan tuod nga nataw bala mga utod mo sila niya napabayaan ni nanay mo pero ikaw tuod nga santo masakton ka wala kang may gusto nga magkuha mo pero ara ka mo kuha ka ni mama mo nya surte kay gid ara mga magulang mo si mama mo wala gid lagi tabayaan. Oo. Pero ang original nga istoryahanay ni nanay mo kag ni mama mo nga ti for the meantime lang no nga ti ginapaalagaan niya ikaw kay Mama Linda. Ginbalikan ka man sa mother mo kag nagambal man siya nga kwaon niya nakaliwat. Wala tita. Kay after pila lang dito ka man nga nakakita siya kubra, nakakita mo siya sa bagong amana. I see. Anong nangin balatsagon mo natuhoy diri? Ano gid tita sakit gid amo na nga daw hindi ko man ko tama
hindi ko man kun kisa malikawan nga magmatsyag nga amo ni hindi tungod sa akon. Well, tungod gid sa akon nga mga utod. Nakita ko nga ang pag-suffer nila balatita. Amo ni. So bali na Kita ko mas pagkakado nila mo. Nga, kumbaga, may mga gusto sila. Siyempre, bilang bata, balaan mo man kung ano ang mga kinahanglanon mo. Not only material, financial, yung ang pag-ano, gibalatita. Pag-arongga nga, nakuha ko kanay mama nga wala nila. Nga kulang yun sa ina. Nga wala sa ina. So you are hurting for your siblings. Daon mo na ang nagagwa. Yes. Not so much nga tigin bilin ka na gid that totally sang imo nga mother. But did you ever wish nga gin kuha ya kaliwat? Wala gid tita. Wala. Kita ko man sa piray sa mga utod ko mo sining ko bisan ano matabo ya hindi ko ya mag bisan ko kisa gani ginakigan ko na ni mama. Gambal si mama, napuli ka pa kay nanay mo. Amo na. Nakasuplada si mo. Amo na. Ko mapuli ko to tapos sabihin ko muna. Wala mo to kasi ka na aso na. So sa halin sa gamay kapag ginalagaan ka gid sa maayo, ginpalangga ka gid, may ara ikaw na mataan nga mga ginikanan, may mga kauturan ikaw. They were so good sa imo. Paano mo ginbalusan ang ilang pag-atipan kay papalangga sa imo? Ano gitita bibo gid kaya halin sa elementary ko, may bisan maiwat napilit mo gid niya maka-honor gid para nga asin bala, ma-proud sila sa imo ada graduation saka si mama sa stage para nga may matakon sa tibon ko. Wow. So in your own little way, nag-give back ikaw, pinaagi sa mangin matutom sa imong pag-eskwela, kag you brought them honor and you made them so proud of you. Paagi sa pag-excel sa imong pag-eskwela. So anong imong natapusan? HRM tita. I see. Nakaagi ka trabaho dire before ka nagpa-Saudi? Yes, tita. Okay. Oo. Bali, hotel, coffee shop. Nga nga nagpa-Saudi ka? If I may ask? Ay, kay pandemic, tita. Pandemic, kay ano mo, ang man, ka-depressing, kaya abi sa pandemic, kasi wala kay kung wala ka anxiety, matumbukan, kaya sa anxiety, kaya tungkol ara ka lang sa sulod balay, dugangan, pag may mga bata ka nga ginamodule, ambal ko gani, wala gani ko siling ko nagkuha ng education, kay kaiwat nga maging maestra, tapos ang ending, naging maestra man, gali ako diri sa tatlo, pa susunod sa malay, hindi pa kami kagwa, at siling ko, ay, mo to, istorya ko, ako magulang, siling ko, kung pwede ba lang nga mabili ng mga bata sa ila kay tisring ko hambal ko tani mangita lang ko dira sa Iloilo sa obra. Do na man siling ko kay tapos kagamay man sa sweldo pa do ka man siling ko ako mga pila man lang ni siguro kay years ang pandemic madula man ni siling ko try ko na lang mag-abroad. Amo na timing man nga ang miga ko may kilala man may tiya man. Nga sa agency siya nagpaligayon sa akon. Okay. So after nga mag-end contract ka dira, may plano ka pa nga magbalik sa Saudi? Ma-focus ko danay kita sa akon ng mga bata. That's good. Gid nga daan sa ila subukan daan nga pang edadon daw hindi gid sila makaya pa ni nanay pangako na ugangan. Pala ang mga edad sa mga kabataan mo? 9, 7 kag 6. Edad nga ti kinahanglan gid no mas manami nga ara ang Iloy sa ilang kilid. Okay, so sa nagpangabuhi ikaw, ara gyapon no ang pagsuporta ni Mama Linda mo kag even ang imo nga mga kabataan palangga Manila. Ay super gid tita, especially ang subang tita. Ang subang tita hindi na siya gusto yang akiga namon sang bana ko. Na-spoiled man na niya. Kay syempre first na daan nga ako mga utod nga daan nga lalaki tita wala sila yung asawa wala sila yung asawa wala ako sa ako anong sila wala nga ahaw abot gani tita say okay man ang as in nga kanami ilang gid sang amon man nga mga akon mga utod okay man galing kay do wala lang gid sila yung sa mga babayi tita
As in na ara lang gid sila sa uma, sa mga barkada nila nga puro lalaki. Umo lang na. We're talking of utod sa kay Mama Linda mo. Okay. Parang Ano ni sila Anom? sila Ang wala Anom. Puro Oo. single. Ito yung mga pala na Anom, yung mga edad nila. Ang subong is 50 plus na. Okay. So, intact 2 years. sila. Okay. Nag-enjoy gid sila, no? Sa ilang nga pagpanguma. Sa ilang nga life. Nga wala sila sa nga family. Pero may nabatian ka man nga na may puro pangluyag man, may nubya-nubya man. Wala gid. Wala gid tita, sang gamay pa ko wala. Sang nakapamana na ko tita ang si Manong ko nga ika-4. Amo na may gid pangaluyagan sa nga babayi, amo na sa isubong asawa yan na. May asawa, may bata na sa isa kabilo. Siling mo tanan sila, wala gid sila pamilya. Oo. Ako pa gani na una pa ko gani tita sa ila pamana. So bali, sa anong sila, may isa nga nakapangasawa? Oo, may isa nga pangasawa nga may bata. Okay, tapos ang 5, puro single. Oo. Puro single. Bali, ang ikaduha ko nga utod nga lalaki tita, napatay siya year 2010. Bali, may mild stroke siya nga wala na mo nakitaan. Nga, gulpi lang siya nga nagpangluya. I see. Anong natabo kay Mama Linda mo sa 2015? Istoryahan nato nina sa ating pagpanumbalik. Please stay there. Okay? Please stay there. Magpanumbalik ako sa imo kag sa aton man nga mga KLP lovers dira, sa aton nga mga tagpalamati, sa mga viewers. Magbalik ang KLP, padayon naton ang pag-istorya diri sa aton nga winner si Shagala sa Saudi Arabia. Pagkatapos lang yun sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa mga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugas. Back, diri sa KLP, balikan taman si Shagala. So Shagala, 2015, may natabo kay Mama Linda mo. Sa mga listeners naton dira, basta wala ka mo ka-catch up, si Mama Linda, amo ning iyang adoptive mother. Lain man niya ang iyang biological mother. So si Mama Linda, amo gina iyang nagpa-batsyag sa iyang pagpalangga. She raised her well, kaupod sa iyang mga kabataan, ginpa eskwela. And even ang mga kabataan na ni Shagala, ginpang palangga man. Tell us, ano natabo kay Mama Linda sa 2015? Bali, ara kami tita sa ara kami sa mga bata ko sa Iloilo. Duha ka bali gabusong ako sa akon nga ikaduha nga bata. Bali dira ako nagapa prenatal kay maiwasaan kun nara kami sa probinsya. Ti 2015 sa uma bala tita trabaho sa uma para nga magsabog. Mo to nagtawag ako nga magulang nga si mama na stroke pero okay man ang iya nga lawas
wala man siya tita sang hambal nga nang hindi siya makahulag sa ano. Basta okay lang man iya nga lawas tita. Ang problema lang sa to kay do ang iya nga paminsaron tita naglain. May regression. Doon nag-isip bata siya. Amo na? Oo, tita, nag-isip bata, oo. Tapos kung ano ang hambal sa doktor nga bawal, amo na iya gusto, tita. Hindi masaway? Pero tita, pero ang ako, yes. ang ako nga mga magulang gidya tita, kasi siyempre puro mga lalaki. Ano gidya tita, ang hatag Manila kung ano gusto ni mama, kung ano gusto niya nga pagkaon, which is nga bawal man, ano gusto niya nga magtulog lang nga matulog, oo. Ti ako naman niya tita, ako yung siyempre ako to nga daan ang ano man to tiya sa ospital. Mga magulang ko nga daan, wala man na duha lang kami sang isang pamagulang man nga nagabantay kay mga gabulos-bulos. Sa may manok bata gid ako to tita 2 weeks. 2 weeks before. And then anong natabo sa iya? Ultimately. Ano gidya tita? Kasi ano mo nang hindi siya do ka aluyan bala nga tawag tita. Kung baga do ginapakinggan niya lang ang kung ano ang gusto sa niya bala nga lawas, which is amo gidya nga bawal. Hasta nga sa kanila hindi na siya gusto maghulag, gusto magkaon, hungitan na lang. Hasta nga do kami kada gabi gina-massage man sa ako ng mga magulang para nga at least hindi ang iya nga mga joy, mga ano niya. Pero ano hindi mo man mapilit abi tita mo. Hindi mo man siya mapilit. Okay. But you had a chance, no? Nga i-take care siya. Samtang ara pa siya. Yes, tita. Kaya I'm sure gipabatsyag mo gid how special she is sa imo, especially sang mga tinion nga ato nga daw hindi na gid manami ang iya nga health condition. Oo, tita, ugtas man ugtas mo kami, gaaway pa na kami kasi siyempre ako gusto ko nga tita mo, magbastog pa sa galing kay iya, ligid sa iya tita, gid siya nga, hambalya, sige lang kasi, pasugti lang ko bala kung ano gusto ko, ihatag niya na lang siya mga sige, ihatag ko na lang. Istoryahan naman nato ng imong third mother. So until nga napatay gid siya, no? 2 years after nga gin-stroke siya. Okay. So, ang imo yung third mother, sino ini siya? Kagano naman ang nangin marka niya sa imo kabuhi? Well, subong siya amumas ang tatlo ko nga mga bata, which is thankful dito kay bisan kung dito ang galain, pero may pamatsagya. Ako mga bata pasaway, pero naano yaman Japon, naalagaan yaman Japon. Laigid na pabayan. Duwa sila sang akon nga bayaw. And I'm sure mataas ang imong pagsalig sa iya, the fact nga sa iya mo ginbilin. Hindi bala. Ang husband mo, araman, nag-overseas sa mga kabataan? Oo, tita, kung wala sa duty, nagapuli siya dito sa probinsya. So, nag-work siya dito sa city? Yes. I see. So, that's why nga sa mother-in-law mo ang imong mga kabataan. Sige. Paano mo gusto pasalamatan ining tatlo mo ka mga iloy? Ano ang layag mong ihambal sa tagsasaila? I'm giving you the chance. Well, tita, sa tanan-tanan nga nagyan ko ng mga struggle ko, thankful man ako gyapon kay nanay, kay mama, kay nanay Carmelita. Ini tanan manigad hindi material or financial ang makapamugos ang aton nga kabuhi, kundi ang pagpalangga sang mga tawo nga nagapalibot sa aton, especially mga nanay din. Kay ako feel ko man na kay isa man ko ka nanay sumo. I know. Ano yung muluyag ibilin sa aton nga mga tagpalamati? May ara ka nga gusto ibilin? Well, subong tita, actually, thankful man ako nga naka-realize ako sa panan nga ari ako diri, malayo ako sa pamilya ko, ari ako diri naga-struggle man ako, nagapangabudlay man ako, which is iban ang culture diri iban ang culture diri, iba ang pamatasan. Which is nakita ko Filipinos are the best when it comes to family.
And then, na-realize ko man is, ano gidya tita, love gidya sang family is the most important gidya sa tanan tita. Okay. Did you ever wish nga magtingob man ka mo, ikaw, ang biological mother mo, and ang mga kauturan mo gid sa mother kag sa father mo? Oo, tita, bali, si tatay ko man, may mga uton man ako dito nga lain mo. May nakapangita man sa ano, which is, oo. So nagdamo gid gali ka mo, ha? From the mother side and the father side? Oo. May naka-ready na ko dagani nga story tita. Sige. Ulaton ko gid na. May mensahe ka para sa imong mga pamilya diri? Go ahead. Ano lang take care lang always. Thankful man ko kay God kay na-surpass timing pandemic kani. Bisan paano, okay man ang pagpangabuhi. Kag halong lang permitanan. Kag bisan tuod nga maiwan ang pangabuhi, okay lang. Enjoy ta lang ni kay amo ni ginhatag ni Lord sa aton. Which is maayo kita diri kay ma-enjoy ta ning ginatawag nga pag-struggle tuod nga pag nag-struggle kita. Pero wala gid kita ginapabayan ni Lord sa tanan maayo, sa tanan nga okay. That is very true. And pila naman ang kabulan, di ba? Kag mangin kaupod mo na ang imong family? Yes, tita. For 4 months na lang. Super excited? Ay, hindi man, tita. Hindi man excited kay, siyempre, hindi man ako, di ang amon na sweldo. Tapos ang amon din nga pagpangabuntay, 30 man. Pero, kalabanan, hindi sa amon, tita, wala man tinipunan, kay hatag man tanan sa pamilya. Bisan tuod nga, may mga kinahanglan mo kami, may gusto kami nga baklon para sa ugalingon na mong tipid-tipid lang para nga importante ang pamilya sa Pilipinas, mapadalaan kung anong gusto nila, ano request nila, mahatag. Kag ano gid na tita, bilang isa ka nanay man nga OFW nga ari diri, feel ko gid ang struggle sang kada isa nga ari diri subong sa malayo. May mga kaugdanan ka da, nga mga fellow Filipinas, mga Ilonggos or Ilonggas? Yes, tita. Isa ka taga Bacolod, kag isa Nueva Ecija. I see. So may mga kaugdanan kag mga friends kami gali dira, no? Did you tell them about KLP? Invite mo man sila? Yes, tita. Yes, tita. Nag-message ako sa ila nga ma-live kag ang iban gid tita mostly in Riyadh, sa iban nga lugar diri all over Saudi. I see. Okay. Well, thank you so much sa imong time and most especially thank you sa istorya nga gin-share mo diri sa aton, no? It is said sa mga babayi, you could never truly understand ang balatsagon sang isa ka mother not until you become a mother yourself. Hindi bala. And so Yes, that's why tita. siguro, no, ngati, somehow medyo naintindihan mo gid, naintindihan mo na ang imong biological mother, why things, no, turned out that way, kag at least bilang isa man ka Iloy, kung ano man ang mga nakitaan mo to, nga daw mga pagkulang, kag daw mga shortcomings niya, sa imo na yung pamilya, sa imo kaugalingon na pamilya. I am sure ngati, hindi kaluyag nga maripiti na, and so that's why you also strive to be a good mother sa imong mga kabataan. Well, 4 months Yes, to go tita. and you would be here. Thank you so much, kid, sa imo. Ang message ko regarding sa imong prize, nakuha mo siya. You can have somebody claim your prize on Monday. Padala ka imo ID, authorization letter, ID man sang maklaim sa imong premyo. Thank you very much. And dahalong ikaw dira. Salamat gid. Ma-expect to letter sa mga friends mo da, ha? And more pagid sa imo. Salamat. Shagala, Saudi Arabia. And there Yes, you go. tita. Thank you. Thank you also and God bless. There you go mga kabombong. Aton nga winner si Shagala sa Saudi Arabia. Puli na to di sa Pilipinas. Kag mag-announce na kita sa aton nga winner para sa sininga semana. And before that, syempre, hindi ko gid makalimutan ang magpasalamat sa inyo. Ilibinigid sa mga maukod nga magpadala sa ilang makasaysayan diri, nagapahibi sa aton, nagapakadlaw sa aton, nagapasakit sa aton yung buo
kung kaisa. And sama-sami, sa madamo ng mga beses nagahatagid sa mga manami ng mga inspirasyon kag mga motivations sa aton tanan-tanan. We're becoming a family diri sa KLP and I love that. Sa inyo mga istorya dira, pwede nga i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga regulars natin, padayon lang sa pagpadala sa inyong mga istorya. Kag, we're looking forward sa mga baguhanon dira, nga luyag man, nga mag-share, manginkabahin sa sininga palatuntunan. Salamat kids sa inyo tanan. You make this program going and making it more inspiring para sa aton tanan-tanan. And ako, kadamo man ako sa mga na-learn, sa mga istorya nga ginashare nyo diri sa aton. Congratulations sa aton nga winner para sa sininga semana to be interviewed next Saturday, June 10. Magdaog sa 1,000 ka pesos nga cash. Congratulations sa imo, ikaw ang ating winner para sa sininga semana, Manang Doors ng Santa Barbara. Again, ang ating winner sa sininga semana, si Manang Doors ng Santa Barbara, Iloilo. Thank you so much sa inyo tanan mga kabombo for your time and especially your stories. Please tell all your friends about KLP nga sila man pwede gid makashare sa ilang mga istorya. We will see each other again on Monday. Maraming salamat. Enjoy your weekend. Sige hapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.